PRI 774 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras sa Pilipinas, alas 9:50. Patrol 774. Ambulansya, Sangkanginan, Emergency Hotline, Sangpunuligan. Operator. Searchlight sa kadulong, Rescue Group sa tiyon sang pagkakinanglanon, mata kagtulungan sang kagabihon. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Sa liwat, may gabi na sa inyo. Taran, may kasama. Good evening sa bilog ng Western Visayas. May gabi isa aton may kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad. Sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa nga Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper, kag sa atunan tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga Banwa, kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo, kag sa mga kaipingan nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate, lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, kay Mindanao, Cebu Island, kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan magkasama, good evening, kag welcome na diri sa aton nga pagpakalagad sa palatuntunan RMN Patrol 774. Sa kinahanglan magkasama diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay sa pila ka madaragko nga mga issues, mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabalingasyon nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinahanglan mangingkaw po naton karon na ma-report na ka-impormasyon nagikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kantaran sa ilang natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Tatak RMN. Sa kinahanglan ako naman inyo kasama, Radyoman June Alojado Capulo. Nag-welcome kay sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama sa aton karon nga mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kag information. Patrol 774. Kamusta na kamuda karon diri sa ato sining mga kasama sa inang ato sining nga pagpangalagad. Today is Tuesday, July 14, 2020. Sa ato sining nga pagpangalagad mga kasama sa mga pilana ka mga dalagko nga mga balita kag informasyon. Dili kita karon sa aton nga mga headlines. Sa aton karon nga mga headlines mga kasama kamuhin. Dili kita wa. Diretso mga kasama. Patrol 774. Kamusta na kamuda? Ayos lang. Sa aton karon nga mga headlines. RMN Headlines. Board member Dorothy Paes, ika-23 na kaadlaw, wala nakasabat sa anomalya sa iya opisina. Mga iban nga mga board members, lakip na si Vice Governor Tingting Garin. Ginpangayuan pasensya ni board member Dorothy Paes bangod kay sa informasyon nga ginpangayuan sang mga dokumento ni sang taga-commission on audit ang sanggunian pang lalawigan kag ang ginapasabat amo si Vice Governor Christine Garin. Sadya nga klase. Di karon galibog ulo ni Vice Governor Christine Garin kung ano ang iya gahimuon nga mga pagsabat sa ginapangayo karon mga kasama nga mga papilis sang komisyon on audit. Patrol 774. Si Dorothy Paes
nagaamat-amat ang rangso ang iyang anuha kang sipon. Bangod mga kasama, sang sini nga sitwasyon, nga kung hindi tungod sa iya opisina, wala mabulgar ang kabulaskuban nga nagaluntad dira sa may Iloilo Provincial Capital, most especially ang sangguniang palawigan, kay hindi lang sa opisina ni Board Member Dorothy Paes nagakatabo mga kasama ang ginareport kag impormasyon nga nagagwa dire nga ini mga kasama ang nagagwa dire ang ang mga opisina mismo sa iban nga mga board members nagahimo man sang damang-damang nga ginahimo nga gatasan ang sangguniang palalawigan, ilabi na gid ang mga job hires. Patrol 774. Standby sa aton nga mga tagpanamati kay aton na karon pagatalakayon diri sa aton nga pagpanalagad. Ikaduha nga headlines. RMN Headlines. Barangay Kapitan Burnok ninyo, puro kapitan naman liwat. Barangay Kapitan Burnok ninyo, pwede mapasakaan kaso sa City Council o kung sa Ombudsman man, suno sa DILG. Ini may kantanan sa iya nga pagwaslik puder, sa paggamit sa iya nga puder. May kantanan sa paghatag sang pag-isyo sang barangay certificate nga kung kontraya ikaw kag nagakontra ka sa iya kung wala ka na nabitan sa iya nga patakaran kag magreklamo kaya sa iya nga patakaran pero hindi ka na namian butangan ya ikaw san with derogatory record sa iya nga i-issue sa imo nga barangay certificate. Suno diri sa taga Department of Interior and Local Government, mga kasama nga si Barangay Kapitan Burnok ninyo pwede mapasakaan sang kaso sa sangguniang panglungsod kag sa Ombudsman. Ang pamangkot sino ang magapasaka sang kaso. Ti kon may mga pumuluyo kita dira nga nagahandom may kasama nga pasakaan kaso ining waslik poder nga barangay kapitan sang barangay Kalumpang, iamat-amata nyo na para nga mautod ang sungay sining buisit kag animal nga klase ka barangay kapitan dira sa may barangay Kalumpang sa distrito sang Mulo. Patrol 774. Samtang sa iban paraton nga mga headlines. RMN Headlines. Police Major Francisco Pagia sang Iloilo City Police Precinct number 1 padayon may kasama nga nagapawala angot sa pagpasaka sang kaso kag pag-imbestigar kag pagkilala sang sining mga naghiwat sang ilang nga pool party, mga kasama nga ginabawal sang aton nga syudad Tatak RMN. bangod sa rason dire nga hindi pa pwede ang ginatawag nga large crowd gathering bangod mga kasama sang aton nga ginapangatubang nga coronavirus pandemic. Patrol 774. Ang mga feeling anak mayaman, mga kasama ang nagasagsag ang batasan bangod kay ang aton nga pulis sa pagpamuno ni Police Major Francisco Pagia. Waay tupa, wala nagahimo sang iya nga mga katungdanan nga trabaho bilang Police Precinct Commander
sang Iloilo City Police Precinct number 1. Patrol 774. Istoryahan tracker magkasama diri sa ato sini nga pagpangalagan. Samtang sa duwag naton nga mga headlines. RMN Headlines. Mga pumuloyo nga apektado sang oil spill. Mga kasama dito sa may area sang Barrio Obrero, Mansaya, kag diin pagig nga mga lugar to nga nasakupan nga naigo sang oil spill bangod sang paglupok sang power barge sang napukor mga kasama nga ginsaylo ini mga kasama sang Easy Energy ginpang saylo kag ginpang relocate nami ila evacuation center mga kampiyon Radyo Manuel nga mga kwan nga mga evacuation center na ako mo mga first class nga klase sa mga hotel mo mga 5-star hotel ang ilan nga ginatulugan subong ilan ginaistaran sa mga magpamilya permiro 256 lang ang kapamilya ang naisip subong mga kasama naglabot sa sobra 300 may nagdugang wala labot sina may mga barangay opisyal pa nga nagapagaga nga nagahambal nga kami man tubi patuluga man kami tubi sa hotel ang problema mga kasama kay ining mga ginpa-star sa hotel nga mga kauturan naton nga nabiktima sini kag apektado kuno sila sang oil spill nga ini mga kasama nag-aabusar to sa hotel ayo ang mga lamisa gakabuka mga kristal brani ang mga kabataan way patay nga pakadto pakarisa ka panaog sakay sa elevator ang mga lalaki nga mga hurong nagapanigarilyo sa sulod sang kwarto di bawal ginmultahan sila sang $200 $200 ang ginabulta sa ila bangod sa ila nga pagpanigarilyo ang sabat sa mga hurong sila mapapriso na kami kami nagbayad hindi kami magbayad yan ay mohon karon magkasama sang Richmond Hotel aliyati pa sine pa tulugan na lang hadahan Patrol ay 774. ka mga animal kasi ka mga tao ni Sos Moriones ni Garapon ni Santisimao ginhatagan na ka mga ni siyang tsansa ka ayan na galing pagabuhi nyo pagkatapos Moriones ni Garapon nagsagi pa mukha busarda ay hindi ba pagpakahui si Mayor Jerry Triñas si Mayor Jerry Triñas sila nagbutang sa inyo dira kung hindi tungkol kay Mayor Jerry Triñas way kamumbutang da pagkatapos magkasama mo naghimuon nyo sa mga negosyante nga ini kaluluoy man standby ka mo kaya ito nagkaroon nga pagkatalakayon din sa ito sila nga pagpangalagan Patrol 774. samtang sa ibang paraton nga mga headlines mga kasama babae dakop sa bypass operation nga nagabaligya sang ginapatihan illegal nga droga Patrol 774. babae para ng buwisit na nagbaligya pa oh. Ay animal nga klase wala nagid Patrol 774. wala nagid pili sang ginago sang obra sining babae nga niyo 34 anyos magsama babae nga tambok baligya ka Shabu nadakpan sa aton nga makatapos ang Regional Drug Enforcement Unit so standby sa ato sila mga tagparamati sa aton nga mga kauturan kaya aton nagkaroon nga gaplasta sa ato sila nga pagpangalagan aton karon nga mga headlines diri sa aton nga pagpangalagan Patrol 774. samtang sa aton na magkaroon nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Iloilo kamusta ta sitwasyon sa palibot sa syudad situational report tagikan sa ato sila nga mga RMN reporters kamusta ta palibot sa syudad at the same time mga headlines karon sa ato sila nga mga natipon sa aton nga mga RMN reporters diri sa aton nga pagpangalagan Patrol 774. oras naton karon na kalabor ita sa 5 minutos na nakaligad sa alas 10 diri sa ato sila nga pagpangalagan diri kita karon sa aton nga mga situational report tagikan sa Patrol Purita ka Radyoman Francis Basco TYRI Radyoman Report. good evening Radyoman Francis
Mayong gabi, Radyo Manjo. Kamusta sitwasyon sa palibot sa syudad tanado? Kamusta ang aton subunga Iloilo City? Ang Iloilo City, ang siyudad, Arigapon. Aragyapon. Arigapon. May way mamadula no? Ang siyudad, sagay pabilin, ari pa ganito sa Tabuala, itabiyo. Ah, Ang malakalaka ng aton nga mga nakitaan nga mga salakyan nga naga taris sa siyudad sa Iloilo. mm. Ang mga makita natin, dito may mga tricycle na lang ibiga. Ang ba't nga biyahe nisla, pero kung nabi yung biyahe, pero kung may psero na, sakay nisla. Di, kuha na. Laban-laban ka biyahe ah. Oo, pero kung katon mo na patrol sa kayantang, wag biyahe na eh. At mga kulurom guro na. May effect pa man ang curfew mo. So, ang luwas iba na ang taxi, may maobserbaran kita sa mga tinalikdan yung mga inadlaw, bisan ang apaw na sa tuwang gabi, may mga taxi pang wala na itong subong makitaan sa siniya may noas may mga public utility jeepneys o kung ining mga modern bus ade, wala na sang nagabiyahe sa siniya mga oras. Ang mga private nga mga salakyan may ara no, mga doon nga malaka-laka na siya kumpara sa mga regular abi nga mga inadlaw nga sang wala pa kita may kumpara na tuman gid ka layo gid man radyo man dyan. May mga makitaan kita nga mga kauturan naton gali nakat sa dalan, possibly dan sini ma-duty pa kay mga porma mga pang call centers. May mga points ID sila nga gina-pick up sila sa mga service vehicles sa mga call centers nga nag-operate no kaya mo ning practice nila sa matag gabi. May mga pick up points sila na ginaagi sa mga vans nga nagalibot para sa sining mga call centers natin. Doon nga kayo na, nagapropanilag kita ang mga common nga pamangkot sa aton di, may mga magapalapit sa aton sa patrol kung kumusta ang mangin sitwasyon sa petsa 16 kaysa sa kadalayan natin hasta ang subong modified general community quarantine should expire sa petsa 15. Buwas na na. Buwas na. Ang may kayo na, pinabatian natin kayo na yun, na ginaapilar niya, na natabilin kita sa MGCQ. So, dalawang mga indikasyon nga EGCQ ang... Hasta gani ano oras ang aton nga curfew diri sa syudad? Ang... Sa ining modified community quarantine nga o modified general community quarantine, di ba may curfew patagyapon? alas 11 ni Ragaman dyan. Alas 11 gabi hasta Alas 4 sa alas 4 saga. Ate, subong alas 10 pamalanga. So, damo pa tawo. May ara pa rin obserbaran bala naton di mga sulo sa lawayon gyapon ning wala ka suksok iti suksok sang face mask ang isa sa mga gina encourage kita ni sa aton nga syudad sa aton mga taga halos tanang LGUs nag-emphasize kita ni sang wearing of face mask, social distancing kag manabi ko sa mga establishment ito, you have to apply alcohol antes na masulod sa mga establishment. Wala na kita halos makita argument yun na mga bukas subong nga mga establishmento ang bisan ganito naglabay kita sa tubang sang West Visayas State University Medical Center. Ang masami sinagri may mga inasal na di kay deklo kapihan sa gwa. Pero subong no wala kita may makita no. Pakay na earlier pag agi naton di naga pinila diri ang mga managbakal sang barbecue. Ang aton diri subong palibot dong makita natin yung nag-amat-amat naman guom-guom mga aton nga kahawaan. Aton nga mga Australia ang halos nag-trutamuwa lang malipdan sang
itom nga mga panganod hopefully ang Kung lantawon tang sitwasyon subong sa tion sa kagabihon na Radyo Man Francis lain ang sang una ikumparar subong no. Masyado gid kalinong ang gabi subong. May mga taxi pa man, may mga taxi pa nga nagabiyahe. may mga nagabiyahe nga taxi. Sa mga patrollers ta ara. Ang mga patrollers in fact may mga nabilin pa nga pila ka bilog pero ito ang kasama ng istoryahan ay bala radyo man dyan ang kapatid doon. Halos hindi sila ka-dapat no sang normal nga Ang arkila. kay kalabanan abing nga mangin pasayro nila ni kun gabitin mga kalabanan mga frontliners lang na. Kaya mo naman ng nabilin. Ang ilang nga mga makuan sining ilang nga ma-pick up nga mga pasayro kalabanan mga nurse, mga doktor yung may salakyan mo namong. Mga nurse, mga security guard, Mga nursing aid. mga gwardya, mga pasyente, mga gabantay sa pasyente. Oo. Inang mga call center agent Kaya mga kusan kayo, dyan sa mga Rajamandio. na may mga salakyan man. May mga sugat. Na may nagasugat na sila, yan nga mga van, di ba? Pero may mga nagataksi man sa hapon, inang balang hindi kahulat, abi na gusto sila Oo. ng kontrata pa sila. Si ang kaysa ang kunarato nila ang schedule or naalangan sila sa tripping dalang ang schedule. Nabutang tuwa nga. So may kinensya yung mataksi sila. Pero basically, wala yung palupadan ng mga pasahero at yung mga taxi drivers. Kaya kami na ang halos sa atin ganyan mga patrollers, mga wala ganing 50% ang nakabalik sa biyahe para dyan, no? Ang iban nag-divert sila sa mga anong uso sa mga delivery sa pagkaon, ang food panda kay ang food grab. So ang mga masaming reklamo sa mga taxi drivers natin ang arkila hindi gid mabatak yara man matagiya nga Hindi, pero dapat supposedly, basta mga amon nga mga sitwasyon, hindi ba na dapat ang mga nagapanag-iyas ang mga taxi ni hindi kaya sila nga panukot kaya sang eksakto gid nga arkila kay nga 50% ning hulag subong sa aton nga mga taxi ni mga jeep nga pasahero ta 50% lang ni dapat supposedly ang ila dapat nga iparkila sila 50% man ano 50% 50% ang karga sa ilang mga salakyan 50% ang biyahe kaya dugangan pa iba nag-block man magwa kung ako gani tagiya sang taxi ni ay moon ko sini ibiyahe lang taxi na tapos kuan lang bilini lang din sang pang maintenance lang anay para pang maintenance lang sang salakyan tapos puna ng permi gasolina o hindi na mo lang na pero may mga feedback ito rin dyan may mga iban nga tagiya nga pati man ka stricto ang balon nyo lang kundi ka mabutang lang da kaya mo na nga iban wala nagbiyahe mayara makita na baluan nga mga operators ngati win-win lang yung medalon ka mo puli mayara man parte ang salakyan salbaran nyo lang ang mga basic na gasolina at ang mga tag-iya ka mga operator isang taxi nga amo silang ilang attitude nga kung hindi ka mo butang lang da mga mangrano na sila mga milyonaryo na sila kagway na sila na hadlok nga kung mapatay sila no ang manggad nila agawan na gyapon sa pamilya nila kasi mga pinatyanay pa man na mga attitude why consideration ina nga mga tao no wala sila kabalo nga bisan sila ka bilyonaryo o kon milyonaryo mapatay man sila gyapon gani sabay pa yan pero mo na ang realidad sa mga ganun dyan ibang gid natin yung mga taxi drivers why gid nangita sila sang diversion yung mga plangabuan so dapat sa alternative kung ang mo masugal ka gusto mo malang i-arkila ano pasubong nga mga establishmento makita mo rin sa palibot nga nagabukas man? Subong tiyo mo ini ang mga 24 hours sa mga convenience store. Mo lang na mga 24/7 na mo lang na.
Mga... Mga ilimnan, why may kabukas nga ilimnan, subong? Why? Mga florsyuhan, why, ged? Why? Mga kwan, mga inang, mga pick-up girls, may ara, why? Ara? Di sa atong temprano, nakalabay ko nila sa Lidisma. May naga-pick up man sila kay Kadrikado? Hindi mo na gano'n sila magkakada kung wala yun sa... Pero te, ano na sila? Gakwa na sila? Gamit sila face mask, why? Yeah, face mask pa man, kung naroon sila tayo eh. Po batya ko, dapat hindi ni pwede, dapat nakpo na sila mga pulis. Tanay po tanda. Kay kamanal ka, ginabawal ka ning mag-asawa nga magkasanay sa motor mo yun, sige na po, ikaw imo, yung ma-pick up kay mo, tabodang may kimok balo kung dinhalina. Kaya lang man di radyoman dyan ng mga bukas na kaya yung mga balayula bintana. Bukas mo? Tapos, ang hindi, like for example, butang tabi, ining mga pick up na, mga nagpa-pick up nila sa may dalang, why ka kasiguro kung sino nag-pick up si mo, basta nag-pick up si mo, bla mga LSI na bilhin na sa Cebu kaysa. Dito nga, may makagakwa. Hindi mo na magpunod ako, hindi ka Wala nakpar ka mga pulis na, dapat nakpon ka mga pulis na, hindi na pwede pag sitaon ka mga pulis na. Tanda man sila, in disguise man daw. Awan tanto, labay kita daw sa Dilisma. Daw po sa Roman ko na sila mo, mabubulo bantay, lakyan. Ako na, nagabantay sa lakyan. Bay, baka din may mga gatas. Sir, kunabi, gabulabantay sa lakyan pagkatapos kung may maglabay gani nga tirada da maupod. Oo, tibang yung pulupong ko ng tricycle, may tricycle daw mo. Diba siguro kung istoryahanay naman sila sa tricycle, yung kaso yun man niya kung manog, kung customer, dulong, kung manog dakop, sirit, o lang, laktan ng tricycle, nga daw po sa Roman sila. Tapos may nalabayan kita sa itong nablaw man, dila sa tansa, bala, hindi may isa ka, isa ni ka daw balay, pero puro mga naka-shirt nga lipot, kag daw medyo nga pang tulo pa may tayo sa kalabay. Pero ano rin balik ang operation nila, no? Ano ito nga nag-testing kita libot, paglabay ito sa Lisma. Pero tinta, no? Unlike sa nagligad, din man niya, ang obvious sa una nga mga oras, kung maglabay ka daw sa Lisma, mga mamo ni damo, pasubang way nagawa. Yan, dami. Nung mga dutsimpo, nung dasang pagbalantay sa lakyan. So kung subong ni galing nga may inoras, why nagin man sila? Why na? Kaya dapat. Sa muna nga hindi naman sila madakopi, kay man nga, disimulado ka tama kung magtambay ka mo ng mga muning may inuras mo. Oo, kasi kung ga-observe ka dira, balang naging sila matagyapon sa unang bantay da kung sige. Sa ilo kita sa ton sini nga mga headlines. RMN Headlines. Sa mga headlines daton, series, damo sang dinakpanay sa operation sang bypass operation. Doon nakibot kita, maabot lang si PNP Chief Boss, pero damo ang sa uton, may dakop sa bypass operation kag subuman sa Banwa sang Santa Barbara. May agin patigayon man nga bypass operation kag subong man sa sa may Mandurriao. Ginakonfirm pa natin kung ang pabiyak yun na may ara man no, sang bypass operation. Kag sa dugang informasyon, arrested wanted person dakop man sa Banwa sa Dianyas. Kag mga regional reports naton kag ang mga dugang mga balita nga mga tipo naton gina-confirm naton ang detalye. Confirm na naton may kuha na katang detalye isa man ka stabbing incident ang nagluntad sini gabi sa Banwa sang Kabatuan. Ang mga informasyon o kana mga kaundan sang sini mga headlines mabatian karon sa pagbalik sang patrol. Kasama mo sa Aramen Ililo, Radyoman Francis Pasco. Tatak, Aramen. TYRI Radyoman Report.
Patrol 774. Nabatian magkasama mga pila ka mga observation report, situational report nagikan sa patrol, Leog Tabi Radyo Manawel. May nagamuno dire nga to sining audio sa FB naton do mahina ko no. Leog Tabi pulo pasiplat dawel. Patrol 774. Kay damo sa nagareklamo diri sa ato sining Facebook, medyo mahina ang ato sining Facebook live. Patrol 774. Sa ilo kita sa mga pirana ka mga information, sino pala ang aton nga reporters nga harap pa, Will? Patrol 774. Hindi makontak si sino? Si Aldrin, Ate Given na. Patrol 774. Sa ilo kita magkasama diri kita sa ato sini nga mga pirana ka mga dalagko nga mga balita kag information sa ato sini nga mga issues na. O diri na kita mga kasama ho. Si board member Dorothy Paes sa buwas mga kasama, may ari na kita nga mga reporters nga mga padulong dito sa may area sang Banwa sang Dumangas. Agod nga magpangusisa, may kantanan sa sining ay kantanan may kasama sa sining pag-attend sa sesyon sang Vice President galit ni si Kwan, si inang ano gani apelyido esto man ang barangay kapitan bla man kasama sang barangay Pagdugi no. Siya gali ang Vice President sang liga ng mga barangay sa Banwa sang Dumangas. So siya ang Vice President ni Barangay Kapitan Dorothy Paes. Ang ginahimo mga kasama ni Barangay Kapitan Dorothy Paes bangod kay feeling niya nga regular sa nga board member sang probinsya sang Iloilo ang pag-intindi sa kagalingon niya pure nagit sa nga board member sang probinsya sang Iloilo. Amo ning rason nga ginabandonarya ang iya nga pagka liga ng mga barangay president sa Banwa sang Dumangas. So ang ginhimo niya mga kasama nga ang iya nga Vice President to sa may Banwa sang Dumangas, Vice President siya sang liga ng mga barangay, amo to yung ginapa-attend niya sa regular nga sesyon. So manikon nga ang rason nga sa buwas mga kasama magapadulong ang RMN News Team dito sa may Banwa sang Dumangas. Laban-laban preparahan nyo giniha kay ang Sangguniang Bayan mangayo kopya ng RMN sa Sangguniang Bayan mga kasama Patrol 774. sang tanan-tanan nga mga papilis ilabi na gid ang record sa ginhiwat nga regular nga sesyon sang makapila ka beses ilabi na gid sa sulod sang isa ka bulan sak bulan o duwak bulan ayos na nga makita naton mga kasama sa ila sini nga roll call kag sa ila nga attendance kung sino ang naga-attend mga kasama sa regular nga sesyon Patrol 774. para makita naton dito. Tihingagawan nyo, pulawin nyo. Ambot kung pwede na mapulawan, kag pwede mahingagaw nga maliwat, amudlay guro. Bisa nanho nyo pa na guro kahingagaw nga para nga maliwat nga dapat dulaon ang ngalan sang Vice President sang liga ng mga barangay sa may Banwa sang Dumangas nga nag-a-attend sang regular nga sesyon basi hindi ginaguro madula kay sa kada hiwat sang regular nga sesyon may checking attendance na Radyo Manuel mo. So kung may checking attendance ang buot silingon nga kada paglawag sa mga pangalan
nakapagkit man ang pangalan sa kung sino ang nag-attend. Ti ang SK chairman niya o kung SK president niya, ti pwede na kay ex officio member. Sangguni ang bayan member man na siya. Mga kasama, pareho na sila sang liga ng mga barangay. Ti ang liga ng mga barangay, mga kasama, kung wala nag-attend si Barangay Kapitan Dorothy Paes, kag ang iya ginapa-attend sa sining nga regular nga sesyon, amo ang iya nga Vice President, kag amo nakapagkit dito sa pangalan niya sa kada regular nga sesyon, mga kasama, at di laban-laban git. Patrol 774. So, at alang-alang na ni Will, kaya nakabuylo na ta sa ato siningakwan. Nagambal ako gina nga standby sila tanan kay makuha ko sa headlines. Patrol 774. Karon mo untat na magkuha ko sa akon nga komentaryo ni pagkatapos mabalik ko sa headlines ni karon naguba ni karong format ta sa ato sininga programa. Dapat paghambal nga standby dayon bla. Patrol 774. Kuwanan lang sa karon. Standby lang sa karon kay kwaon ko sa karon mag-report na. Hindi na lang headlines kay alang-alang na niyo. Kaya rin taga-talakay na taisyo ta niyo. Patrol 774. So mo ni may kasama nga ton subong tapos ari pa gid isa ka balita kaga impormasyon nga perti ka sadya mga kasama. Kay ang sanggunian panglalawigan mga kasama, na? Nagalalain subong, lalain subong si board o si Vice Governor Christine Garin kay ang impormasyon mga kasama nga si Vice Governor Christine Garin gin-report na siya ang ginpadalan sang sulat sang aton nga Commission on Audit agod nga magpangayo sang kumplito nga mga papel, no? Mga papilis may kangtanan mga kasama sang ilang nga mga job hires amo ning ti karon ang ginapasabat diri kay ginapasubmit amo ang sangguniang panlalawigan dan gapasimuno sila dira magkasama sa sangguniang panlalawigan kundi wala sa iniwan si Vice Governor Christine Garin. Ti karon si Vice Governor Christine Garin Radyo Manuel pangayo advice ko nanoy mo si board member Dorothy Paes nag-amat-amat kuno sang panawag kag pangayo pasensya sa iya nga mga upod nga mga board members Radyo Manuel kay siya kuno ang ginhalinan sini kung naan nga nabukaran ang ining nakakatabo dira may kasama nga hindi lang gali siya ni kay iban nga mga board members diri may kasama sa report informasyon nga mo man gina-practice nila nga ginagamit nila ilang nga mga job hires para nga maghimo sang gatasan sang kaban sang banwa or sa ato sila nga probinsya ay kay ginabutang nila mga pangalan sa mga job hires nila pero sa pagkamatuon ini mga job hires nga mga ini wala nagabaton sang ilang nga sweldo kung ang sweldo gasulod magkasama sa bulsa sa mga tunto nila amo ni mga nagagwa nga mga impormasyon amo ni kung naa nga ang taga Commission on Audit ang nagahambal diri nga kinahanglan maghatag sila sa kumplito nga mga papilis nga ginapangayo diri sa Commission on Audit para makasama nga mahibaluan ilabi na gid may kangtanan sa ilang nga mga job hires perti nga sadya nga mga balita kalibog ulo sumo sa sanggunian panlalawigan nga gasala sila sumungo pati si Vice Governor Christine Garin mga kasama ang report kay informasyon nga pangayo na to sang ayuda kung sinong pwede ang mapangayuan ayuda
Ito mati tamay kasama daw. Patrol 774. Maigin open sa mga posisyon sa sangguniang panlalawigan. Radyo Man Nawel. Posisyon nga ini sa may sangguniang panlalawigan amo ang ginatawag naton nga information officer. Dira sa may banwa sa o sa dira sa may sangguniang panlalawigan, may information officer kuno sila nga ibutanda. Di ang information officer nga na di laban-laban Patrol 774. base taga radyo man. Di mayo man gani na pa na kay para ka balo maghambal. Kay kung mga taga radyo man na ang ibutang nga information officer, at least kabalo maghambal. Di siya na ning masabat sinisang tanan siguro may kantanan sa tining aton mga ginapamangkot dire sa sangguniang panlalawigan. Pero si board member Dorothy Pai siya kinanglanon dapat siya gini masabat Radyo Manuel sa mga palamukutanon nga ini kay nga iya niya trabahante, iya niya jabhari si Remos Sulas. Ang salagin ni Remos Sulas nga ini galing kay Laban-Laban Well kung waay ni sa magpalapit sa radyo si Remos Sulas. Kung waay si Remos Sulas nagpalapit sa radyo kang nagreklamo, most especially nga sandiri siya nagdiretso sa may RMN Iloilo Radyo Manuel. Kag ang nakasugata siya sa Radyo Manuel, ikuha ang kumpleto nga mga detalye ka mga papilis. Well, karon kay nakita nga mga papilis nagapakita diri nga daw interesado katama gid kag nakita diri nga involved ang public fund. Di kundi nagka-interes karon discuss namon karon nga mga angkor. Pag-discuss magkasama, sos nakita gini sa mga papel nga genuine kag valid ang valid may kasama ang complaint, valid ang reklamo, pinaagi kag pabangod may kasama sa base sa mga ginakwa kag ginalakita naton nga mga papilis nga ginpakita ni Remo Sulas. Yung mga papilis nga ini magkasama nga ginuyatan tani, ang iban nga ini halin ni kay Remo Sulas, most especially ang Radyo Manuel ang bank statement of account. May bank statement of account siya mo nga pakita nga ining bank statement of account Radyo Manuel aktibo ang iya sini nga ATM. Aktibo ang ATM ya nga sige sulod ang kwarta kag sige man kubra ang kwarta nga suno sa iya nga aligasyon nga wala na siya nakabaton-baton sang sweldo nga ini sang kwarta nga ini wala na siya ni siya nakabaton sugod sang 2018 pa. Amo ining rason kung nga nagka-interest kita nga luyag naton nga hibaloon pinaagi sa pagpasabat sa sining iya nga head of office nga wala sang liwan kundi si board member Dorothy Paes. Kay kun like for example actually laban-laban grabe ang binasulay si Radyo Manuel mo. Hasta utod goro ni Remo Sulas nga barangay kapitan siyang barangay Makina. Gina-istorya maguro kag ginabasol maguro ni barangay kapitan Dorothy Paes man kaginambalan siguro nga bawo ikaw man nga barangay kapitanan no man kap man si utol mo way mo ba kontrol o hindi bla dapat gin kontrol mo sa utol mo way gid ka mo magkuan way ka mo nga way nyo ko pagpabala hindi bla dapat matyan ko mo gini-email mo matyan ko ang tinawganay sinisuguro subong gabi guro ang hambal guro yung Dorothy Paes to sa kay kwan sa kay Remos Sulas niya ba ikaw Remos nga wala mo ko pagpabala. Tani kung gintawgan mo man lang ko ginhambalan nga naton nga mo nihaw nga sige pa ni sweldo ko kay waay pa ko waay naman ko nag-obra anong natabo sino gabaton sini di ko naariglo kundi naghambal abi si Dorothy nga sige na balik na di balik ka rin sa kapitol kay hatag ko si mo sweldo mo abi hinugan abi ka reklamo sa radyo kung itani Radyo Manuel laban-laban na hipsan gid galing kay bisan gin ariglo pasubong kag na ariglo abi ni barangay kapitan Dorothy Paes si Remo Sulas
Kay si Remo Sula, si Radyo Manuel, hindi mo naman makuan, hindi mo naman makontak, hindi naman makontak siyang taga-RMN. Hindi na siya makasabat ka makahambal diri sa RMN mo. Why na? Nagpahimunong na siya, naghipos na siya. So may posibilidad nga naariglo na sa ni Barangay Kapitan Dorothy Paes. Galing bisan na ariglo na sa ni Barangay Kapitan Dorothy Paes. Ari na ditingog yawilo. Katatlok beses sa nagpa-interview ni mo. Ti ari na ditingog ya ginasulit-sulit ya. Una-una nga panay sayon nga 2018 naghalin na siya sa Kapitol bilang job hire sa opisina ni Board Member Dorothy Paes. Amo nang una nga statement. Ikaduhay nga statement, no? Mga kasama, nga agin pang identify niya mga kaupdanan niya nga ara sa payroll. Kung sino to mga upo sa job, nga mga job hires to sa iya nga job order, nga tingob, gin pang identify niya. Pinantudlo ya sa niya si Juanes, niya oo. Niya kilala ko sino abi hindi makakilala sila kay barangay kagawad na siya man. O hindi blawel? Ikaduhay na nga statement. Ikatatlo yung nga statement, Radyo Manuel, na amo gining perfect ka na best nga statement ya sa iya nga pagpa-interview. Nga naghambal siya nga ini sila nga mga pamilya nga mga pamilya Sulas sa barangay Makina, kilala Radyo Manuel nga mga pigado nga mga tawo, pero mahinadukon sa Dios kag may prinsipyo. Patrol 772. Mahinadukon sa Dios kag prinsipyado. May prinsipyo. Sa diin ring ginahambal yung nga prinsipyo di. Kay subong nagbaliswa ka na to sa kuwa. Sabi mo, way kamikmalo nga aging pamangkot ka to sa taga-kuwa. Way ka to, ang ginimo, manggi sabat mo to, sala. Gin panginwala mo to. Hambal mo, way ka nagpa-interview sa radyo. Ikaduha, way mo ginambal nga, way ka naghambal nga, or way mo ginambal nga, sang 2018, wala ka na to. Patrol 774. Ang ining ginahimo subong ni Barangay Kapitan Dorothy Paes ya. Pangita na lang niya sang solusyon nga hindi gawa. Madako-dako gawang iya kag hindi madak-an ang iya sini nga problema ni. Kapangita ni siya solusyon nga may posibilidad nga base kung ang makatubang sinisang kaso si Remo Sulas na lang pagkatapos siya makapanginduwas. Mga kasama, Patrol 774. kita nyo ipako niya kay Remo Sulas. Mambal siya nga, laban-laban na mo na gani. Ang ato sila nga pag-inchindi, ato sila nga paglantaw, laban-laban, abanse. Advance kita mag-isip mo, Radyo Manuel. Advance kita mag-isip. Amo na sang ipikto sang Evergreen Ibal Capsule. Basta gasuyop ka Radyo Manuel sang Evergreen Ibal Capsule. Galamon ka sang Evergreen Ibal Capsule. Advance ka mag-isip. Patrol 774. Laban-laban pa ako yan kay Kwan, kay Remo Sulas. Hambalon nga ihambal yan na to sa kuwa. Nga hindi nagatrabaho ako halin pa sa 2018. Why kuya maghalin-halin Natabuhan lang galing nga sang pagka-COVID. Nagpuli ko to sa balay sa akong nga sawas negros. Nakatinir ko to, naka-stock out ko to nakuhan ko to na lockdown ko to. Diyan mo na rason ko nga way ko ni kabalik. Tapos sila nga hambalo yan nga akon to ya palusot malang ko to ya sa kwan sa DSWD ya sa kwan sa Silay. Nagakwan ako nagpalusot lang ko to ya para nga makabato na kuya sang special amo or sang social amelioration program ning SAP bala. Nya kaya di pa man nanong kalibo mo. Mga labos-labos nga dahil ko sa kwarta. Dalok-dalok nga dahil ko sa kwarta. Bisan may prinsipyo lang ko kag mahinadukon ko sa Dios pero way ko yan hadlok ya nga. Gabaan niya kung mabinuti ko ya. Di bla Radyo Manuel. Patrol 774. Malaban na mo ginangimoon sila ni Remo Sulas na para nga maggamay-gamay sa labton ni Dorothy Paes. Patrol 774. Pero, ugaling kaya ang mga papili, sabi, ari na diyo. Yan honta ni Abi. Kaya ang pirma na original magkasama ni Remo Sulas. Ginsulat ya ang iya original nga pirma, magkasama kaginpadala diri sa amon. Kag ang mga latest nga mga pirma sa mga job order kag sa mga payroll nila
may-ari makita diri nga kopya sa mga papilis nga ini. Ote. Patrol 774. Ano ni karon mga kasama ang matabos diri? Ang imuon sini diri nga tilang tahon tay ikumparar tang iya nga original nga pirma kag ang pirma sa iya nga mga job orders sang sadtong ginhambalya nga sang 2018 ato na saya sa silay. Tapos ining latest nila nga gin-renew mga kasama nga inang kwan. Ha? Ining latest mga kasama nga gin-renew nila nga kontrata o kung ining job order nga from January to June may pirma man to si Remo Sulas di pa man ko sino nagpirma sa to amo lang ikumparar tang pirmaya kag ang pirmaya nga original. Patrol 774. Ha? Amo na nagkasimple. So bisan anhon mo pa ni nga pangita sang ideya kag palusot ya. Kag palusot barangay kapitan Dorothy Paes. Laban-laban madisgrasya kag idi. Wala labot sini sang na kuan namon. Wala labot sini sang na diskubrihan naton nga ang imo pagid nga vice president amo man yang ginhimo mo to nga. Inang liga president sa may banwa sa Dumangas. Amo tong ginapa-attend nimo sa regular nga sesyon. Okay lang na kung wala sa nagabaton sweldo. Kay kung wala sa nagabaton sang sweldo, nga siya ang nag-attend sa regular nga sesyon, representante mo siya, pero voluntaryo, pero hindi magarigapon pwede, kay nga, hindi sa ex officio member mo. Ano na ginago na daya nga nagpasugot ang mga konsulta sa may banwa sa Dumangas? Nga nagpasugot may kasama sang sining kuan nga ini nagpasugot sila nga mag-attend ang vice president sang liga ng mga president o liga ng mga barangay nga sila mga regular nga mga sangguniang bayan member tapos may gainta sa ila na iya nga bugos hindi na saya pwede ka entrada informal na katama hindi na iya pwede. Base kung paglapas, may kasama sa ginatawag na house rules. Sa sangguniang bayan, dito sa may banwa sa Dumangas, nga paintrahon mo na sa yaman. Patrol 774. Ay hindi saya regular nga, nga mimbo sa sangguniang bayan. Te, amo na may kasama ang mga damo nga mga salabton. Nga salabton ini tiyay duray. Ang pamati ka na tiyay duray. Patrol 774. Abot man namon ang diskarte nyo. Laban-laban. Hindi man na mahimo ni tiyay duray kung waay sang mga pamaagi nga mga ginpang-advise iya mga hangkilan nga mga abogado. Mga hangkilan nga mga abogado amo na nagakwan ang nagatudlo siya. Patrol 774. So amo na sa buwas mga kasama ang Dumangas lang tawon ta ang tanan nga mga papilis dito sa sangguniang bayan kaglan tawon kung sinong nag-attend sa ginahiwat nga regular nga sesyon sa sangguniang bayan dito sa may banwa sa Dumangas. Patrol 774. Kaya ang report kay informasyon may kasama nga ining si barangay kapitan ang Pablo Hamog no. Damo ni saya ang barangay kapitan sang barangay Pagdugi. Amo ning gi-report kay informasyon may kasama nga sa vice president sang liga ng mga barangay sa may banwa sa Dumangas. Amo yung nag-a-attend sa regular nga sesyon no. Patrol 774. Kung nagabaton pag isa sang sweldo at kampiyon pagid. Patrol 774. Nagbuinisit naman kamo Patrol 774. Ang paggranat sang kwarta sa kabansang gobyerno nga hindi nagakangay kaya kadapat. Buisit na Radyo Manuel mo. Di ba well? Buisit. Patrol 774. Oras na ito mga kasama. Nakalabot kita sa 44 minutos na nakaligad sa alas 10. Diri sa ito siling nga pagpangalagan. Patrol 774. Chimpo na magkasama sa aton nga pag-inom sa Evergreen Herbal Capsule. Good news na gid di Radyo Manuel. Good news sa ato sining nga mga pinalangga nga mga tagparamati.
kay waay na kita naga-short karon sang aton nga supply sang Evergreen Herbal Capsule. Ang halos supply subong amat-amat na sige-sige. So, sa aton sini nga mga tagparmati sa aton nga mga kauturan, hindi na kamo magka-problema pa sang supply sang Evergreen Herbal Capsule. Kung sa inyo nga mga banwa dira, waay pa nakalabot ang Evergreen Herbal Capsule, abi pag-text kamo, no? Like for example, ara kamo sa mga banwa, abi sa mga Carles, mga taga-Kapes na, sa mga dito, abog-abi kamo sa mga Maayon, sa mga Pilar, no? Mga taga-dire sa Antique man, no? Kung diin nga mga banwa, balalay for example, sa mga banwa nyo, nagkadto kamo sa mga butika, daw halos nalighot yung tanan nga butika, nagapangita sang Evergreen Herbal Capsule, waay kamo sang may makita, text kamo mga kasama sa 0910-126-4595. Text kamo da sa 0910-126-4595. Hambalon nyo naton pwede ka pamangkot kung diin kami pwede ka bakal diri sa amo nga banwaho. Kay ang mga butika, di ginlighot namon wala gid. Kay may posibilidad base kung wala pa malaputan sang delivery, may kasama sang distributor, amo na nga ipaunahan takad pasudlan da sa inyo nga mga banwa para nga maka-avail na kamo sang Evergreen Herbal Capsule. Tested and proven mga kasama nga ang Evergreen Herbal Capsule nangin maayo ini siya nga pangnagang naton para sa mga virus, hindi lang ang coronavirus kundi sa iban pagid nga mga viruses katulad abisang virus para sa hilanat, sipon, ubo, trangkaso kag iba pagid klase sa mga virus nagasulod Radyo Manuel sa aton nga lawas. Well, so hindi lang kay coronavirus mga kasama, ang Evergreen Herbal Capsule isa sa mga nakita dire nga ang saluyot gali balani o kun ang tugabang, isa gali siya sa makabulig para nga mga kasama makapabato sa pagpatakingking o kun pagpaluya sang virus. Butsiligon nagabalos nagabato ini ang tugabang mga kasama, may ara siya nga inang may ara sa mga kasama nga inang nutrients nga dala sang tugabang nga pwede magamit ka pangsangga sa virus agod nga magluya ang virus mga kasama. So ining tugabang ini mga kasama na isa ini sa mga nakita sa mga pagtuon sang aton nga mga scientist kay sang aton nga mga botanist. Ang tugabang isa sa mga sangkap sang Evergreen Herbal Capsule. Kag ang nagapabakod sang aton nga immune system, mga kasama, hindi lang kay vitamin C, kundi pati na ang iban pagid nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sang lawas na dapat kompleto, Radyo Manuel. Hindi pwede kay isa lang. Kay kung bastante kita sa vitamin C, pero kulang naman kita sa mga vitamin A, B vitamins, mga vitamin E, no? Kag iban pagid mga zinc na, mga potassium, calcium, iron, no? Mga kunano pagida nga klase sa mga vitamins, kung kulang man kita, hindi sa kompleto nga magbakod aton immune system. So amo na sa mga kasama ko nga ang Evergreen Herbal Capsule gin kompleto gid. Gin kompleto ang tanan-tanan. So, gin-formulate ini siya, mga kasama, sang aton nga mga naturopath practitioner, most especially, si Doc Crispin Hico kag si Doc Leo Amos. Sila sini ang nag-formulate, kay nakita nila, mga kasama nga kinahanglanon sang una abi ang katabo dire. Kundi, ara na sila sa may RCL, Alternative and Health Food Center, mga kasama, kag sa Doc Hico Alternative and Health Food Center to sa Antique. Mga kasama ang ilang nga na obserbahan
nga ang kutob sang tawo balawil nga nagakadto sa ilang nga opisina agod nga sa ilang nga center agod nga magpangayo sang advice may kaangtanan sa ilang nga mga balatian nakita nila like for example may balatian nga hypertension well may balatian siya nga hypertension or may high blood siya bangod kay taas iya nga LDL o kon ang iya nga bad cholesterol. So kung taas ang imo nga bad cholesterol mga kasama, may tendency nga magka-hypertensive, ikaw kung magka-hypertension, magkatasa ka ang imo nga dugo. No? So, kung taas, kay ang ginahimo sinisang cholesterol sa aton, ang bad cholesterol, blawel, ang ginahimo sang bad cholesterol, nagaupod na sa aton nga alagyan sang dugo bla mga ugat ni balawil nga alagyan sang dugo ang bad cholesterol nga ina nagaupod na siya pero wala siya gaupod sa dugo daloy kundi nagapilit na siya sa kilid gapilit na siya sa kilid ang kahalimbawa ya sina kung sa mga gripo pawil abi mo kun ano tuk-tuk o kung lumot ang bad cholesterol ang kahalimbawa ya sina sa aton nga sa aton nga inang dugo o sa aton nga ugat kung sa mga tubo pa nga lagyan sa tubig ang kahalimbawa ya sina tuk-tuk o kun lumot na samtang nagadugay ang tuk-tuk o kun lumot nagadamol nagasira ang alagyan sang aton nga sang tubig, hindi bala? Kung sa gripo, nagamat-amat sira nga lagyan sang gripo o sang tubig sa gripo, so naganimit ang nagahina ang pag-ilig sang tubig, hindi bala? Well, amo na sang kalimbawa, sa dugo tamo mana, ang ining bad cholesterol nga ini, ang ginahimo nagapilit na sa aton nga mga ugat nga alagyan sang dugo sa kilid yan na. So, samtang nagadugay, nagadamo na sa nga nagadamo, kag sa ulihi, mahinay ang pagdaloy sang dugo naton hasta nga makaagi sa kurason ta. Kag mangin mahinay mga kasama ang supply sang dugo sa kurason ta. Dapat ang aton nga kurason ang pagpump ya sini bastante sa dugo. Kada pump ya dapat insakto ginang dugo nga magsulod sa aton nga kurason. Kay kon magnimit siya, amo na sa ang rason magkasama nga rebinta, piswit siya, tungod kay hinay, hakupon yung hakupon, mahinay ang sulod niya. So, masumpit siya, amo gataas ang aton nga blood pressure, amo nagasil naton nga gina-high blood kita, atakihon kita mga kasama. Amo na sa ginatawag naton nga hambal sa aton makauturan nga traidor nga balatian nga matumba ka lang imo ya wala pilas. Amo na sa nga katabo song ginahimo magkasama sang aton sini nga Evergreen Herbal Capsule. Bangod kay kompleto ini tanan-tanan ang iya sini nga ginahimo lang tawan nyo 3, no? Ginformulate ini mga kasama sa insakto gid. Ang 3 nga iya nga ginahatag sini diri sa aton nga lawas nga epekto ya. Number 1 is cleansing, no? Number 2 is nourishing and number 3 is balancing. Ang cleansing number 1 botsilingon ginalimpyuhan niya aton dugo kagang aton nga intestine, no? Sa paglimpyo ya sa aton nga dugo mga kasama ang tanan-tanan nga mga tuk-tuk dira sa aton nga dugo gina-purified niya bangod kay may ara mga kasama sang sangkap ang aton nga Evergreen Herbal Capsule nga blood purifier, the ultimate blood purifier. Ano ini? Amo na sa ang Amargoso. Amargoso, the ultimate blood purifier na siya. So, gina-purify niya aton nga dugo pagkatapos ang mga tuk-tuk na ginaupod na mga kasama, ginaubos na siya, kuha kag ginapasulod kag ginapaagi sa aton nga sa aton nga kidney kag ginapagwa niya through urination.
Tapos ang iban nagaagi sa aton nga small and large intestine ginapagwa yaman na through bowel movement. Pagkatapos paglimpyo na nga aton dugo kaglimpyo na aton nga kasudlan may kasama ang iban naman nga mga parts ang aton sining nga mga tanan-tanan nga mga ang nga mga sangkap sang evergreen herbal capsule pareho abis ang barley grass kag sang wheat grass nga ini, no? Bastante ni sila ga pH alkaline ining barley grass, no? Ang wheat grass may kasama bastante ni sa fiber. Kag amo man ang tugabang makabulig ini. Amo na sa ang nagapahumok sa aton nga pagpagwa sa aton nga mga kinaon nang sobra ba lang mga kasama kinaot na mga toksin na siya. So ginapagwa na kahilo sa lawas na. So kumplito na sa plus may ara pagit siya nga vitamin C. Ang ining turmeric naman mga kasama antioxidant ni. Wala labot sina para naman niya sa mga bukol-bukol sa lawas ta. Mga pranakit lawas ta may mga bukol-bukol ni. Amo naman niya ang function sang turmeric may kasama sa aton nga lawas. Ibuot sila kumplito. May balunggay pa. Ang balunggay sus may kasama da miracle vegetable. Buot sila magambal kita nga miracle vegetable. May tanan-tanan nga klase. Sa mga vitamins ka mga minerals sa kinanglan ta ara da sa balunggay. So nami na siya kay raw ina nga ginbutang sa kapsula po silon mga hilaw. Okay, kung magkaon kita sang luto nga balunggay, luto nga tugabang, kag iban pagid, kung ginaagi sa kalayo, may ara pa man kita makuha nga vitamins, pero pwede kagamay katama. I-compare sa mga raw o kon mga hilaw na pud kagin pulbos kagin butang sa kapsula. Amo na siya ang evergreen herbal capsule. Tilawin nyo may kasama. Nagapabaskog pa siyang lawas ta may kasama ka nagapapagsik. Tuod ginaplastar ko na sa inyo kag ginasugid sa inyo mga kasama. Kay amo na siya ang epekto ya sa akon nga lawas. Kita nyo kung kaysa makita nyo kung kaysa gabutang ko sa YouTube channel ko. Nga nag-jogging ko nalibot ko bilog nga isak banwa. Radyo Manuel libuton bilog nga banwa jogging. Sugid na. Sa wala lang sa ato nung kulang lang Will sa akon Will kameraman mo. Kameraman kulang sa akon Will. Ikaw mga kameraman ka? Di galing problema makalagas ka sa akon maglagan. Amo na problema. Kay kon maglagan ko, ti sino malaga sa akon nga magkamera sa akon, sakay sa salakyan gid dapat. Kung di sa masakay sa salakyan na ba naman madiwal-dila, gid. Amo na sa may kasama ang rason kung nga ang way ko akong ginahayapo, kag way ko masyado, may kasama nga ginahagal, kung maglagan ako sa bilog nga syudad, sa diin nga mga dalan to, mga kasama, pinakay gaa antes ko magdalagan, dala ko kag nagagamit ko nakainom na ko sang evergreen herbal capsule. Ara sa akong YouTube channel ara da may gin-upload ko na nga ginlagan ko kina sa ngaga. Sa Boss na Manuel, ipakita ko naman si mo Boss Will. Hindi ko maglagan na boss kung init, hindi ko na maglagan kay puti init abi. Mabuksing naman ko Will. Pansing bag na ko to. Patrol 774. So mga kasama, evergreen herbal capsule, bakla nyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bisan din kag sa mga taga Negros Occidental sa mga taga Bacolod, don't you worry. Sa ini nga semana, mga kasama, makasulod na dira ang evergreen supply nyo ara na. Damo-damo naman ito reklamo Radyo Manuel, ubo supply nila to Bacolod. Ginuna lang di abi ang bilog nga panay, ginuna lang Kapis, Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo, ginuna lang. Tapos dito ang ang Puntaria ara naman sa may area sang Bacolod City kag Negros Occidental. Basta within this week malagaw makadto dira base mga Webes o Biyernes. Ara dira makasama ang evergreen herbal capsule. Managtag naman dira sa mga butika. So gani sa mga kauturan tara nga mga butika nyo balagi nakatuan wa isang evergreen. I-text ninyo makasama sa 0910-126-4595.
para nga mapadalan kamo dira sa inyo nga banwa. Ayos! Patrol 774. Oras na to nakasama na kalabor kita sa in punto alas 11 na. Diri sa ato sining pagpangalagad na Radyo Manuel. Patrol 774. Unahon ta report kay impormasyon si Radyoman Francis Radyo Manuel Lihogta. Unahon ta report ni Radyoman Francis Basco. Standby Aldrin sa second portion ka. Sa ato sining pagpangalagad. Aton karon nga first portion sa ato sining paghatag sa mga detalye sa mga balita. Check nato si Radyoman Francis Basco. Ang mga balita makasama builog man nga ginadulong sa inyo sa kaalwan makasama sang inang guava with tea tree soap. Ang guava with tea tree soap mga kasama mayo ini para sa aton nga makauturan nga may mga arikes. Sino na may mga arikes? Ikaw burnok may arikes ka pa. So kung may arikes ka pa, no? Ari gamitan ni ang guava with tea tree soap mga kasama, no? Ang guava with tea tree soap mayo ini para sa aton makauturan nga may mga problema sa panit, no? Mga skin diseases bla, no? Mga alap-apunggod, mga buni, mga ari-king-king. Pwede ni makasama ang guava with tea tree soap. Nagapahamis sa aton nga supat in short, no? So gani sa aton nga mga tagparamati, ang guava with tea tree soap, bakla nyo, no? Nami pa ni kaya pahumot pa ni. Ang nami pa kaya nga aton nga mga ilok bla nga mabaho. Ginadula ya mga kasama ang baho, no? Ang hambal nila bla nga kon ang imo nga hilok bla Radyo Manuel nagapanimaho sang luto nga bayabas. Ang makakwa gali bayabas man. Ariyo, guava with tea tree soap mga kasama. Bakla nyo sa mga butika ha. Malapit sa inyo nga lugar. Patrol 774. Pag antes na itong kwao siya na Juman Francis, mga pitanay, behigupon ko lang well, dali lang ginbila. Imo kapiara man, behigupa man. Be. Isa pa. Sus, sa karamiton mo yunis, tigra po ni Santissima. Maghigop ka sang kape, ang Life Extension Coffee Mix Blawel. Paghigop mo muna hindi ka makontento nga isa lang. Dugangan mo gid anay isa kay kun hindi mo pagdugangan isa, bitin ka. Amo na sa makasama sa kanamiton sang Life Extension Coffee Mix. Kaya ang iya nga unod abini, may reishi mushroom extract, may mangosteen fruit extract, plus nami kagin 45 siya sang vitamin D3. Tubod silingon may kape ka na, may vitamin D3 ka pa, hindi acidic. So, hindi ka magka-problema kaya bisan mag-inom ka ni, hindi ka man magsiga, kalimutaw mo, hindi man, Radyo Manuel. Kung gusto mo magtulog, matulog ka man, no? Kaya hindi siya acidic, wala sang caffeine, mga kasama. No? So, tilawin nyo ni ang Life Extension Coffee Mix. Bakla nyo sa mga butika, ha? Malapit sa inyong lugar. Kag gusto nyo pure nga vitamin D3, kag ang vitamin D3 makabulig gali ini mga kasama amo ni sa isa sa makabulig man sa pagpabakod sa ngato sining nga resistensya kag sa ngaton nga immune system plus makabulig itsaya control makasama sa mga nagatubo nga mga balatian sa lawas ta most especially ang cancer cell sa aton nga lawas kontra cancer mga kasama vitamin D3 kinanglan ta. So kung vitamin D3 ang paghahambalan diri sa Pilipinas, pangitaon nyo, wala na sangliwan. Life Extension Vitamin D3. 1,000 international unit ang kada isa ka soft gel. So, kung mag-inom kita, 2,000 ka international unit ang kinanglanon ta sa matag-adlaw nga tanan. So, 2 ka soft gel, pwede na. No? Mga kasama, sang Life Extension Vitamin D3. Dapat may tatakit siya nga LE, kay kung wala, pigado. Life Extension Vitamin D3. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. This time, check na natin makasama ang detalye na sa mga balita din pang headlines ni Radyoman Francis Basco. TYRI Radyoman Report.
Sa ginpatigayon joint operations ang Dueñas Municipal Police Station kag Iloilo City Police Station 2 o kanang Lapas Police Station na tigayon nga madakpan si Oscar Haroda. Oscar Haroda Iweli, 57 anyos, si Soltero, kag pungluyo sa barangay Hinaktakan, Lapas, Iloilo City. Sa bisa sang warrant of arrest, may criminal case number 99 513369 na napitsahan December 1999 sa kaso nga frustrated murder. Ang ining kaso, ang may recommended bail bond para sa temporary kaliwayan na 200,000 pesos. Ang kinikaran niya si Oscar Haroda ang sa kusdiya sa mga kapulisan para sa nakakaigo na disposisyon. So, dugal natin yung mga balita, isa ka bypass operation ang ginkasal sa Santa Barbara Police Station sa buong adlaw. Dakop diri si John Mark Diaz. John Mark Diaz Samar, 22 anyos, soltero, sang Camugaw Norte, sa Banwasang Padilla. Sa patigayon ni operation sa Santa Barbara Police Station, kag-usubuman sang Provincial Drug Enforcement Unit Team 2 sa pangumuno ni Police Major Moyo. Kag-subuman sang TDEA na ginapamunuan ni Intelligence Officer Jose Maria Ariel nag-conduct sa bypass operation kag dakop ining suspect or subject na si John Mark Diaz na recover sa posisyon sa sining subject ang 4 ka plastic SSCs sa suspected shabu na ginabunta ng balor 1,000 ka pesos. Ag subong nakuha ang kanilang bypass money nga tulo kabilo kung 10 pesos ang 100 pesos na denomination kag nakuha man ang bypass item. Ang ining subject ang ara na sa kustodiya man sa Santa Barbara Police Station kag tagapasakaan sang nagakaigo nga kaso. Sa Banwasang Uton, alas 2 sa mga hapon, na dakpan man sa bypass operation sa Barangay Poblacion West Uton. Sa panguna man sa Uton Police Station, IPPO, PDEU, kag PDES 6, dakop si John Arnel Bargos. John Arnel Bargos, Irinday, 36 anyos, na kuha sa posisyon ang 13 ka mga plastic sachets sa suspected shabu man ang 1,500 pesos na bypass money. Ang ining mga kuha siya ginabalabanta na nagabugat sa 3 ka gramos kag may estimated estate value nga 20,000 pesos. Ara naman karon ang ining subject sa kustodiya sa aton mga pulisan sa Banwasang Uton para man sa pagprepara sa pagpasaka sa kaso sa pagdeliver sa RA 9165. Ang Banwa man sa Barotac Nuevo may gindakop man sa bypass operation naging kasasang PDEA Iloilo Provincial Office sa subaman sa Provincial Drug Enforcement Unit. Ang mga alas 12 medya kaina sa aga dakop sa Barangay Ilawod, Poblacion, Barotac Nuevo. Ang subject na si Rocklem Anthony Gonzales, 19, kag Graham B. Fiscal, 20 anyos, kag nakuha sa ila ang 1 gramo na dried marijuana, disposable lighter,
Kawasaki motorcycle kag bypass money. Ang ini nga mga subject o kung mga suspitsado ang pagpasakahan ng kaso sa violation sa Republic Act 9165 o kung natin yung Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 kag subong pinapreparaman ang pagpasaka sang kaso sa korte. Sa katapusan natin yung informasyon, sige lamang na gabi sa Banwa sang Kabatuan na may nagyuntad na stabbing incident sa barangay Salakay, Kabatuan. Ang biktima diri kilala sa kay Leo Gumban. Leo Gumban pilon niya, 37 anyos, may asawa, nagtumandok sa barangay Salakay, Kabatuan. Samtang ang nasuspect din nakilala sa kay Reniel Continente Comida, 30 anyos, at sulungan tumandok sa barangay Salakay, Kabatuan. Mga alas 7:45 sininga gabi, diyaman mismo sa mga barangay, ang suspect ang biktima nagsugataay kag pareho na hubog no sa sagwa sang compound ni Los Roberto. May mainit na argumento na nagpatunga sa sining suspect kaya si Reniel Continente. So may ara sa kadala nga kutsilyo kag ginabuno niya si Leo Gumban nga igo sa nawala na dahil sa iyang atyan ay siuman sa ibabaw na natuo dahil sa iya na dughan kag liog. Ang biktima ang ginagdala sa Ramon Tabiana Memorial District Hospital at sa uli refer sa Western Visayas Medical Center. Kasabihin parayon nga ginabulong samtang ang suspitsado ang nagpalagyo sa wala pa may baluan nga lugar kag padayon ang pangita sa plagi sa mga operation kalatang kapulisan dira sa Banwasang Kabatuan sa pagpanguna ni Police Major Amar. Amo ni madulong naton yung mga informasyon kag balita bilog ang nadulong sa inyo sa Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka-epektibong herbal supplement. May sangkap nga turmeric, malunggay, ampalaya, saroy, wheatgrass, baligras, kag vitamin C. Yung tingong nga persa sa pito para sa ikayang lawas kompletong benepisyo. Nagalimpyo nagkapabakod sistema sa aton lawas. Aprobado sa FDA, quality pa na Kagdakiko Alternative and Health Food Center. Mabakali din sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Basta produkto ni Kagdakiko, sigurado, epektibo. Sa tanan natin yung mga driver nga nagabiyahe bilog Luzon, Visayas, at Mindanao. Gamit na sang Megaman Herbal Capsule. Hindi lang epektibo sa inyong mga obra, hindi pati man sa paglabing kay Mrs. Kag ini ang mga proteksyon pagid nga hatag sa ating mga kalalakihan na sobra sa stress sa ila trabaho. Sa Megaman, kanang yung problema sa kalalakihan, katintagid sa prostate, kag wala gana kay Mrs. Baislan inisang kabastog, tagpagka, agresibo. Megaman Herbal Capsule. Duwa lang ang kapsula, kada adlaw. Ang higato abay sa Pinoy Homes Incorporated and Crematory. May branches sa Balabago, Haro, Tansa, Gimbalik, Baras, Bacolod, ang naghatag sa libre nga serbisyo sa mga indigent natin yung mga kauturan sa syudad sa Iloilo. May araman silang Ilambarium kag inisa sa mga practical subong kag elegante nga paghatag sa pahuway sa aton yung mga imata nga nagtuliwan. Mas barato ini sa mga kumparar sa lote sa Memorial Park kag makalibre ka sa internet fees ready. Kag subong man tugtog sa apat ka mga himata naton ang pwede naton mabutang. May bantay pa ni 24 hours kag tuman katahom sa lugar. Mag-investment sa higato, Abesya, field plans. Makabulig din sa oras ng aton kalisod. Makikangot lang sa 329-1562
Sure 999-927-8989 sa dugang nga mga informasyon. Sa mga kauturan natin nga Ilonggo, ari na ang kampiyon kag original nga Ilonggo milk tea. Ang Tilawi, kampiyon ang sabor kag consistent kag ang ilang fruit tea subong man ang Tilawi coffee ang kampiyon gid kag dapat itilawan sa gusto mag-franchise. Kaya nagtasubong sang barato nga franchise. May 30 mil ka, pwede ka na maka-umpisa negosyo sa Tilawi. Contact lang sa 0998-333-4319. Gani ang akon milk tea Tilawi. Para sa Patrol 774, kasama mo sa RMN Iloilo, Radyoman Francis Basco. Tatak, RMN. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. Oras na ton mga kasama, nakarabor kita sa 15 minutos na karigat sa alas 11 na matian ng detalye sa mga balita. Nagikan kay Radyoman Francis Basco. Patrol 774. Ang mga balita may kasama Builog man yung ginadulong sa inyo sa kaluan sang TCK, the Colon King. Ang mga kauturan nga may mga problema may kasama sa constipation. Yari na ang sabat para sa inyo tanan-tanan TCK, the Colon King. Ang TCK o kon the Colon King nagaunod ini sang soluble dietary pectin fiber nga maayo para sa colon health. Ang pectin nagapilit ini sa kolesterol sa aton nga gastrointestinal tract nga kaga ginapahinay ang glucose absorption paagi sa pagsiod sa carbohydrates. Ang mga microorganismo magkasama sang aton nga colon ang nagabulig breakdown sang pectin kag nagabuya ini sang short amino chain amino acids nga may positibo nga epekto sa aton nga ikaing lawas, no? Kag ang TCK may ara pagit siya nga lemon extract mga kasama nga nagabulig flush out sang toxin halin sa aton nga atay. Teng atay tani nagaserbi nga importante nga bahin sang filtration system. Rason nga dapat naton amligan ni pinagi sa pagdetox sang gingamit mga kasama ang TCK o kon the Colon King. Kani sa aton nga mga tagpalamati, ang TCK o kon the Colon King available na sa mga butika malapit sa inyong lugar. Kung may pamangkot ka mo dugang tawag o kung mag-text sa 0998-550-4533. Patrol 774. Oras na to, nagkalabor kita sa 17 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato naman nga mga pinalangga nga mga tagpalamati mga kasama na problema kamo sa inyong problema sa pananakit sang lawas. Mga kasama, yari ang Nance Liniment Oil. Balan nyo sa pananakit sang hawak, likod, kag balikawang. Mga pananakit sang lawas naton may kasama, tilawin ninyo ini ang Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil, mabakal ninyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. And sa aton sa mga kauturan, nga kinahanglanon kag nagapangita sang kampiyon kag bastante nga vitamin C mga kasama, no? Tilawin nyo ni magkasama ang Doc 3C sodium ascorbate vitamin C 600 milligrams capsule. Ang Doc 3C magkasama, no? Isa ini ka alkaline. Amoni ko nga ang maayo sa aton nga lawas, hindi siya acidic, no? Di kalidad kay puro nga crystal powder ang unod sa kada kapsula. Kagang nami sini kay ang iya nga kapsula himo sa sea vegetable. So matunaw ni sa lawas ta. Mga almost 8 years na siya sa market. Kay ginasaligan nga epektibo. Gani napaupod ini siya sa 2015 Consumer Choice Award sang kag sang 2017 Asia Pacific Awards, himo sang awards winning company ang RRAF Marketing Corporation. Ang kumpanya nga gin-recognize sang 2019 Golden Globe Awards bilang Best Quality Food Supplement Distributor National Awards, no? So gani sa ato sini nga mga tagpanamati, kinanglanon tagid nga mag-Doc 3C tungod sang maayo nga mga produkto, no? Gani para magkasiguro mag-Doc 3C na kita. Ang veterano gani epektibo. Doc 3C Vitamin C.
600 milligrams ha. So mga kasama, bakla nyo na ini sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Patrol 774. Oras naton na 20 minutos na nakaligat sa alas 11. Sa ilo kita sa iba naton nga mga isyos, pero kung nagapangita kamo sang kampiyon nga mga furniture wala man kasama, lagaw-lagaw kamo to sa furniture trends. So, ang furniture trends mga kasama, nagabaligya ni isang nagkalain-lain nga mga inang nagkalain-lain nga mga furniture, tanan nga klase sa mga furniture kinanglan nyo ara da, no? May ara da nga katre, bangko, lamisa, salaset, mga aparador, mga cabinet, mga wardrobe and dresser, mga display cabinet, mga foam and mattresses, kumpleto na da sila, no? Kag di kalidad lakip na durable or durable, no? So, tilawin ninyo ini may kasama ang maglagaw kag magpangita kag magbakal sang kumpleto kag bastante nga klase sang durable nga klase sa mga furniture yara sa Furniture Trends. Ang Furniture Trends ara na pahamtang sa may dalan sang Corne de Leon, Valeria Extension, Barangay Nunoy City proper. Patrol 774. Ayos? O sige. Kung may pamangkot ka mo dugang, tawag sa 3370200 o sa 0998-589-7892. Patrol 774. Siplatan ta ni aton nga mga viewers si Johnny Tinya mayang gabi, Mary John Hapitana Borja, si Jan Niaga, Renante Honera, si Josephine Imulaga Sigura, si Eunice Gumban. Good evening, Mary Ricabar, Fe Capada, Kent J. Peps Huminto, si Mary John Hapitana Borja, Josephine Imulaga Sigura, Juna Bibi Kapulot, si Jeremy Pirotso, Jerla Jerl, kag si Jose Antonio Pastrano Manyosa, sino pa di? JJ Rosledes Magayas, Michelle Venus Frias, si Christian, Jackie Lugan, Melanie Lagarto Paunon, si JJ Rosledes Magayas, nabasa ko na, Jenny Halyorina, Arlene Gayuma, si Richel Hardelesa, okay, sino pang ibande, si Jay Aquino, Dodge Uva Tulid, si Mary Jen Dayon, Jocelyn Cortez, Winston Gihama, kag si Odlanor Helvoligo, Los Viminda Saludes, Sweet Shell Duterte, grabe si Sweet Shell Duterte, kag okay, so iban pagid nga mga viewers karon na balik ko naton diri sa ato sini nga pagpangalagan. Patrol 774. Oras naton magkasama na kalabor kita sa 23 minutos na nakaligad sa alas 11. Sa ato sini nga pagpangalagad ang mga balita magkasama Buylog man nga nadulong sa inyo sa kalwan sang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang mas pinadami o mas dinagdagan, mas pinahusay, mas pinagaling. Mga kasama, bangod kay may-ari ini nga unod nga mangustin, amarguso, balunggay, ahos kag spirulina. Mga kasama, para sa mga may high blood, sa mga may diabetes kag mahiko ang dugo, at tilawin ninyo ini ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold ang mabakal nga subong sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Santon Plus Gold. Patrol 774. Kag sa mga mahilig magkapi-kapi nga inang para sa may mga migraine, nagabutod pirmi ang tiyan, mahina ang immune system, kag iban pagin magkasama nga mga problema sa ato sining lawas, tilawin ninyo ini ang non-scorn coffee. Ang non-scorn coffee mga kasama, inang himo sang Herbsmed Corporation,
mabakal ninyo kag available na sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Patrol 774. Oras na to, nakalabot kita sa 25 minutos na kaligat sa alas 11. Sa ilo kita sa iba naton nga mga issues may kasama sa kay Mayor Jerry Trinas. Sa kay Mayor Jerry Trinas, dabi pa si Plate abi itong mga ginpang dala mo itong mga inang residente ba to nga na igo sang ining oil spill. Kaya doon nagpinagusto sila to sa Hotel Yahoo. Ang aton sindiri nga punto nga tani kay kumo kay ara kita nagailistar sa mga squatters, no? Tani tuon magkita magbehave man kita blang hindi ta magpabalo blang nga taga squatter gid kita. Kaya ako naka Radio Manuel sa pagkamatuod lang ako sa squatter ako nag-star mo. Sa squatter ako nagdako. Inaya sigurado gid nga squatter ang ginatawag naton nga squatter may kasama buot silingon. Inang naga-star ka bala sa duta nga hindi ikaw tag-iya, no? Gatong-tong ka na sang balay mo. So mo na sila tawag nga squatter. Kay naga-star kaya sa balay nga napatindugan sa balay mo nga duta nga hindi ikaw tag-iya. So naga-squat ka lang. Oh? Ti akon mga kasama, ti mo na akon naging dra ko nagdako. Halisan gamay ko amon duta gatungtong ang amon nga duta, ang amon nga balay gatungtong sa duta nga hindi kaming tag-iya. Ti ano pag kasaylo-saylo kami balay kasaylo-saylo kami lugar nga ginapastara sa amon nga balay kay kun pahalinon kami sa tag-iya sang balay tanong may sang duta ano may mo. Kundi sahon mo naman balay mo sa unang nga tiyempo uso pa nang ginatawag naton nga bayanihan system lang. Ang ginatawag naton magambar kita nga bayanihan ang ginaalsab lang balay bla kay ginasaylo-saylo. Ti amon kun sahon amon nga balay ti hindi na pwede maalsa kay maguba naman kay gabok mo. Ti mga kasama ti alin sang una ang ginaistaran amon nga duta halin sang gamay ko hasta lang magtigulang ko. Hasta lang mag-edad ko mo, mga kasama mo mangyapo. Saylo-saylo duta, sa saylo-saylo balay duta, nga hindi akon, nga hindi amon. Halisang una sang gagmay pa kami. Hasta nga nagsinultiro. Why kami kagi, hasta sa duta nga kami tag-iya. Kaya why kami sa may ginapanag-iyahan nga duta mo. Patrol 774. Ti amo na may kasama, squatter kita. Pero bisan squatter kita, bisan naga-star kita makasama sa sina nga lugar. Nga isa ka ginatawag naton nga populated area. Nga daw halos ang ato sini nga mga balay nagatarambi-tambi, nagatinuparay. Dapat kabalo magkita sa ginatawag nga behave nga pagpangabuhi. Bla or ginatawag naton nga disente nga pagpangabuhi. Disente nga klase sang pamatasan. Kailan tawa nyo balasos na anumang ginhimo niya sa may Marriott Hotel to sa din pag ito sa Richmond daw sa Marriott Hotel. Lan tawa nyo ba ginhimo sa nila to? Ang tubig mga kasama kundi sige tubo sa tubig may mga shower na da sa kwarto. Sige nga halaga sige nga tubod ang tubig to ya sa pag gararawas niya tubig may kasama sa ilang nga kwanto mo sa ilang nga mga CR, sa ilang nga mga banyo to. Pinagusto sila to. Tapos ang mga kabataan ginapabayan ng halagwa sunod galalain ang kwan. Inang nag-operator bala sa elevator bala niyo. Hindi ka pahuway mo. Gwasunod saka panaw sa mga kabataan. Tapos may mga nagagamit sa sigarilyo. May nagapinagarilyo, mga kasama. Di karon, ang mga nagapinanigarilyo sa tagsa ka mga kwarto, sunod kwarto, yung kapanigarilyo mo. Ano pa tiyaga nila sa sunod sa kwarto, sila ginawa install. Kuha na mong aircon, air condition. Kung manigarilyo, kay mo sunod kwarto ng air condition. Ano itsura ka ano baho sila sa mga katre, sa mga kwanda, sa mga foam. Sa mga inang habol kag kunano pagida. Ano baho sila nga may sigarilyo ya sa sulod sa kwarto. Like for example, may iban nga mga guest na karon nga nagailista nga kadto dati ano lang karon. Kay ginahimo sa mga kabataan yang hampanganan ang
hotel. Ay Moriones, ti garapon ni Santissima, ho. Ti sa kay Mayor Jerry Triñas na, tinano ni, imo ni gusto nga ining mga pumuluyo mo nga ina, kay ti siyempre concern ka, nga hindi sila magkasama magsalakit mga dughan nila bangot sang baho sang oil spill nga ini, nga ginahambal nila nga baho, kung sa bagay subong, para naubos naman ina, tanan-tanan na pangtipo naman nila na kagdalon, ang ining mga oil spill nga ini. No? Tani, sa mga barangay opisyal sa mga barangay opisyal nagpagaga pagit. Hambal sa mga barangay opisyal niya kami manabi. Yan man kami to sa mo ni moto. Ito mga na ano man kami ka mga ano panawag sini sa ila gani mga gaano ka mo man ga pamintaha. Anong gwa sini karon sa aton nga mga kwandi sa mga investors ka, mga negosyante, di amo na nakatabo. Nakabuka ko ng mga labisa. Ito mga labisa, ito mga kristal. Nakabuka, may kasama, bangon sang hindi magwanta nga hala. Tinalagan sa mga kabataan. Ay Moriones, di garapon ni Santissima man nga klase, o. Patrol 774. Ginhatagan na kamo sang mayo na nga sang mayo nga pwesto nga makatulog makamo bisan sa bilog nga kinabuhi makatulog kamo sa mga hotel nga ini. Marriott Hotel ni Radyo Manuel ni daw pinakanubo sino mga City Mail ang isa kwartos ni mo Marriott Hotel tuhod na mangkot ta sa nagligad na damong ang sa Richmond Hotel mga ara sa mga 8-10 mil mo sa kakwartos sa one night sa lang kagabi. Ti subong Radyo Manuel to ginahimo ilistaran sa mga squatters to halin sa kwano sa may Barrio Obrero kag sa kwano sa mga taga barangay Mansaya halandune kag mga barangay to nga naapektuhan sang oil spill. Inihimo nila to nga kwano nga balay. Imo la ilistaran to ordinaryo sila to. Hamakol mo na titi. Hamakol mo ni aircon. Ti dapat kung tani sa mga kwanda dapat kung tani sa mga inangagin pang sayloda maluoy makamo sa management sang hotel Lantawain ang pagkaon nila Radyo Manuel serve iya sang hotel mo makon mo sa Marriott kaon ka sa Marriott Hotel may sang una nagkaon kami to tong antes ko magsulod buwas gali anniversary ko 1 year 1 year anniversary ko buwas ano ihanda taman man ta mapakaon ta buwas ano man 1 year anniversary gali na ko tuod buwas no kay nag-start ko Radyo Manuel July 15 nag-start ako July 15 sa pagprograma diri sa RMN Patrol 774. July 15 ako nag-start. So, buwas gid na. So, 1 year ako buwas. Diri sa RMN. Daw yung mabalaan, well, no? Daw bago lang ta nagkilalahay. Daw sa wala lang, no? Daw kahapon lamang. Tuod, no? Daw yung mabalaan. Isa nagali ko ni katuig sa RMN. Bosos Moriones di garapon ining bulan sang Agosto nga ini sunod sang July kun ining Agosto nga ni anniversary sang RMN hindi bla network no anniversary no ilabi nagid bilog na niya no RMN network na siya August na siya mo daw August 28 bla na mo ang anniversary bilog nga network sang RMN tandaan ko na man nga Di ka anom ko na nga balik di sa RMN. Tumi-recall ko pa. Una-una ko kasulod sa RMN 1996. Well 1996 ko nasulod sa RMN una-una. Tapos, nag-resign ako 2000. Well, 2000. Nagsaylo ako sa Aksyon Radio Iloilo. 2000. Pag 2002, nagbalik naman ko sa RMN. Pero ruhas na. RMN ruhas. Pero sang 1996 nga ni, actually Radyo Manuel 1996,
ari ko sa RMN Iloilo. Pagka 1998 ya 99, mga December grutuay o mga September. September 1998. Ato na kuya sa Ruhas. 1999 nag-resign ko. Nag-transfer ko sa Bacolod. RMN Bacolod. Tapos nagbalik ko di sa RMN Iloilo, 2000 mga 2000. Tapos nag-resign naman ko liwat, nagsailo ko sa Action Radio 2002. Oh. So Radio Iloilo. Kita mo gila nga sailo-sailo akon. Tapos 2003 nag-resign naman ko sa Action Radio Iloilo. Nagpa-RMN Ruhas naman ko liwat. Pero nga balik-balik ako ang galino. Tapos 2004 nag-resign naman ko to. Nagbalik naman ko diliwat sa Iloilo, Action Radio Iloilo maluwat. Tapos nag-resign naman ko. Nagbalik naman ko liwat sa RMN Ruhas 2005. Ay grabe ba? Balik-balik lang ba? Tapos ang 2006 nag-resign naman ko to sa sa RMN Ruhas 2007. Ari naman ko ni sa Iloilo. Nag-transfer naman ko sa RGMA Iloilo. DYSI bla. 2007 ko na nasulod. 2006, 2007. Pagkatapos 2010 nag-resign ko sa DYSI sa DYSI bla sa RGMA Iloilo. Nag-resign ko 2010. Naglagan ko konsyal sa syudad sa Iloilo. Sa Kaluoy sang mahal nga diwa pirde. Kaya ko nagdaog ika-16 lang ko. 12 lang kinanglan, 16 gid ko mo. Galing ako sa to gasto, abi mo radya Tiyoy Panso kung pila ng paglagan ko during the time. Akong gasto 20,000. Yawan pa ko kanta kwenta siling ko din ko. Ang abi mo kung saan ko ging gamit ang 20,000 ko nga gasto. Paglagan ko konsyal sang 2010. Gamit ko sakay sa jeep kato pangampanya. Why ko sa lakyan mo? Nga sakay ko sa jeep, like for example, magkanto, abi ko sa Kalumpang, sa ilan ni Bornok, abi. O during the time, ang barangay kapitan to, si Cecilia Nava. Hindi, si Maprangala, gali. Si Maprangala. Oh, si Maprangala tong kapitan. Kadto ko to, abi, sa may barangay Kalumpang, inang Tiyoy Pansong. Gasakay ko sa jeep nga Kalumpang, eh. Pag-abot to sa proper sa Kalumpang, manaog ko na, tapos lakton ko na to pa kilid. Hindi na ko kapang sulod-sulod, kaya kung magpang-sulod-sulod pa ko, mubos oras ko. Way ko sulod, dra lang sigili, dalan. Tapos, way man ko poster. May ara ko nga poster, sako. Sako. Tapos, ang sako, ginapagkakas pa sa kontra ko, ginapanghaboy, kay kalaway ko na tsura. Di ko na hindi makita. Ano, paano mo damo sa way kabalo nga nagapapili ko konsal radyo man Tiyoy Panso? Damo gid way balos to. Kaya nga akon nga mga sako nga may ngalan nga June Kapulot. Yun na pagkakas kay sako mo. Tapos lakalaka pa. Ako pa nag-imprinta. Kanadlawan to akong lagan konsal sa una mo. Kanadlawan to, perfecto. Patrol 774. Pagkatapos ng eleksyon ko ni perde ko. Patrol 774. 2011 nagpabakulod ko akon sa Action Radio Bacolod. Balik na Action Radio Bacolod. 2011, pag 2012 balik naman ko liwat diri sa RGMA sa DYSI sa Iloilo sa RGMA Iloilo naman liwat 2012. Pagka 2013 nagparuhas naman ko. Grabe di abakon mo. RMN Ruhas naman to. Mga kasama. 2013 nagparuhas naman ko. Hindi black time galito, black time. RMN kag Bumbo radyo to sa Ruhas. Ako nga gina black timean. Paruhas ko 2013. Patrol 774. Pagkatapos sang 2013 nga eleksyon dito sa Kapis, ako sa Ruhas. Nagbalik ko di sa Iloilo, Action Radio Iloilo naman.
And then, pagkatapos may kasama, 2019, nag-resign ko sa Action Radio Iloilo ko naglawig do mga 6 years, mga 5 years to 6 years. Amo nang pinakalawig ko radyo man well nga kwan nga serbisyo sa radyo nga sa sinang kumpanya. Pinakalawig ang Action Radio Iloilo mga 5 to 6 years. Tapos after sinati ari naman ko ni subong 2019 ko nagsulod diri sa RMN Iloilo July 15, 2019. Grabe no? So muna 2019 July 15, 2019 ari ko din na sa RMN Iloilo, and then mga kasama buwas anibersaryo ko na. Isa na ko katuig diri sa RMN Iloilo. Pero ambot kung ikapila ka bisis ko na nga Patrol 774. balik na dire kay daw ikaanom na. Kay naka mga kasama naman na balik-balik kuya sa RMN mo. Okay. Patrol 774. Like for example, abi Radyo Manuel, no? Kung lang tawon lang, pirti, no? Saka, kung like for example, way ko gahalin-halin sa akong nga ubra, no? Like for example, way ko nag-resign 1996, diri ko nga daan sa RMN Iloilo. Kung way ko resign, no? Sige lang no? Hamakon mo 2016, subong 1996 kali. Makon mo 1996, subong 2020 na. Pow! Mga pila man, mga 26 years na kutani sa sa serbisyo, no? Perti na lawig na kaliba. Patrol 774. Akon mo na nga sa kalawigon. Galing kay kung sa mga kwan pa daw mga doali bang-bang na nagalumpat-lumpat. Patrol 774. Pero at least, happy lang kuya sa akong nga trabaho, bla. Katutun lang, lipay kuya sa akong trabaho. Like for example, paghalin ko, masaylo naman ko, lipay na ko na. Galing kay, mula na galing, actually may kasama mula. Isa sa mga pamatasan ko bala nga daw, hindi ko hindi kaya madula sa akon. Nga batasan. Ba't nga batasan ko ginaya nga kon, for example, biga trabaho ako sa isa ka kumpanya, no? Tapos pagtrabaho ko sa isa ka kumpanya, for example, mayara ko, nga daw, hindi masahuan, hindi sa kumpanya, ha? May hindi ko masahuan sa akon nga upod o sa akon nga katrabaho, akon nga upod sa trabaho, bla, hindi ko masahuan. Galuya din yung lawas ko. Tapos daw hindi ko gusto magtrabaho nga inang ginaplastik ko balang akon nga upod nga bugno-bugnohon ko lang siya, pero sa pagkamatuod hindi ko na namian sa batasan niya na hindi ko kasaho. Ang ginahimo ko na galikaw ko na yun. Hindi ko kasaho lang mabugno ko siya nga kuno daw gayuhom na ko, pero sa pagkamatuod hindi ko na namian batasan niya daw daw hindi ko namian siya daw nami tapungulon bla. Ang ginahimo ko na galikaw ko dayon, tiyan mo na sa katabo magkasama ko nga kadamo-damo ko maglumpat-lumpat. Patrol 774. Pero dire daw happy daw happy ko sa sulod sang 1 year nga ni. Malipayon ko di Radyo Manuel. So kabay pa nga magapabilin magkasama hindi pa mapulong Radyo Manuel mo. Hindi pa man tapos ang tanan-tanan. Amo na sa ginasiling bala Radyo Manuel nga gabulagay pag ani ang mag-asawa ko sa bagay nagpakasal ginamo gisupaan pa nila na will hindi bla. So amo nang sa trabaho hindi ta masiguro. Mga kasama, risgo ni sa will mo. Amo nang ang istorya parte sa EBS-CBN ba Radyo Manuel, no? Nga inang ginahambal pirmi nga ano na lang ni kay ang mga trabahador ni magutuman ni pamilya nila amo ni mo to. Ako nagahambal sini. Amo ni kasimple nga ako ni sabat. Ang pag-apply sang trabaho Radyo Manuel sa isa ka kumpanya. Risgo ina dala ina sa risgo. Chilingon, wala nagakahulugan nga ang imo security of tenure sa imo security of tenure nimo sa imo nga ginatrabahuan
wala nagahulugan nga tubtub sa katubtuban, Will, hindi bla? Way ka kasiguro. Nga basi kung maputo ang kumpanya, siyempre pahalinon ka, hindi bla, Will? Risgo na iya. So hindi niya kasilinga, oy ahoy kaluluoy man sila, kay nawadaan na sila ubra, kay ginpasirado ang ilang nga kumpanya. Risgo, dala niya sa risgo, Will. Damo-damo sa kumpanya nga nagapanirado, damo-damo sa mga empleyado nga nagkalawad ang trabaho. Lantawan niyo lang OFW. Ang mga OFW naton damo-damo sa mga nagpalauli diri subong nga wala trabaho. Tapos ang mga sa Manila na subong Radyo Manuel, gapalauli diri sa aton kay way trabaho. Tingay way taga angalaw. Ibisibiin mga Radyo Manuel na wad-an trabaho ang mga nagatrabaho da grabe gid nga kwanta, singgit taga inyo GP mo nimo to, singgit mo nimo to. Ay hindi blawel. Normal na yan sa trabaho nga may risgo. Ano tarabi karon kay nakakas na untat ilay nga kumpanya? Ngita na sila i-applyan liwat hindi blawel. Pero sa akon, ihimplo lang ang ko sa inyo. Pila ka bisis ko magsaylo-saylo sa kumpanya nga ginatrabahoan ko. Dala na iya sa risgo. So, natabuan na iya nga ang ginatrabahoan nila ABS-CBN, ginpasirang ABS-CBN, tungod kay may violation ng ABS-CBN, hindi balawel? Amo nang rason kung nga ngawadaan sila trabaho, ti dala na sa risgo. Bayaran mala na sila sa kumpanya sa ila compensation, and then, sa ilo sila liwat iban nga trabaho, hindi balawel? Kay hindi man lang taga ABS-CBN na wad-an trabaho, Will. Damo-damo. Mga OFW nga praningo. Damo-damo sa mga OFW magkasama nga ginapapauli diri sa aton kaway ubra bangon ka naapektuhan sa COVID ila nga ginatrabahoan nga mga amo nila to sa ibang nga mga pungsod. Hindi bla, Will? Naway kita ga singgita, naway kita ga wakal. Mga simbahan nagpanirado ang mga simbahan, Will. Why sang misa? Why kita gareklamo nga hindi kita kasimba? Hindi blawel? Nga wala kita gareklamo kay hindi kita kasimba kay nagpanirado simbahan? Amo na bala? Dapat mangin realistic kita. Hindi kita magpadala-dala sa mga sa amo-amo nga natural lang aton tagipusoon mga kasama sa mga upod naton nga mga nawad-an sa trabaho, ara Puti anong tana, realidad na niya ano tayo. Dala na yan sa risgo ang trabaho. Hindi, blawel. Tapos, ano pagid? Inang may mga nagahambal nga dapat kay nakasala ang ABS-CBN nga aabi nga hindi pagpatawaron kay isama lang ni. Actually, ang mahambal ko lang amo ni. Amo na kun nga nga wala naga-asinso aton pungsod Radyo Manuel. Abi niya kun nga bangod kay mahilig kita sa hambal nga okay lang na. Kay bisan na ngawat na siya may project man. Di blawel. Butang ta diri sa aton gobyerno. Lantawan nyo ang aton nga mga projects. May mga ara kita sa ginatawag naton mga kasama nga mga inang government projects, mga infrastructure. Ara ginapirmi sa kwintada nga ginabutang dira nga dapat kung ikaw ang magpa-implementar sang project nga ini, automatic hatagan ka sang SOP o kung ini ginatawag nila nga standard operating procedure, 10% na wel. Sang una 10% na mati ko subong daw 20 na gani ko namong dako-dako na gid. So like for example 100 million worth of project ang nagpa-implementar sina nga congressman 20% ang iya dira. So 20 million automatic masulod sa bulsa sang buisit ya. Hindi blawel? So inang 20 million kung gindugang ina sa sila nga project, wala sang substandard nga katabo sa aton nga proyekto well. Galing bangod sang pagkakawatan naton, ginakabig ina nga legal nga pagpangawat ang inang 10% or 20% nga SOP o kung standard operating procedure Radyo Manuel. Legal ina nga pagpangawat sang kwarta sa kabansang gobyerno. Sino ina naghimo? Sino sina ang sino sina ang nag-create na dapat may amo sina? Ang mga kawatan man mismo na sa gobyerno, well, mga congressman sila naghimo sina. Nga dapat standard operating procedure pag once nga magpa-project ikaw ang 20% o kung 10% dapat ihatag sa imo kay ikaw na pa-implementar sa project.
Amo nagkungaan nga mahambal ka mo nga ang mga politiko perti ka pisan-pisan, mahambal sila nga mo pisan-pisan sa kay congressman, pisan-pisan sa kay mayor. Grabe iya project dre, infrastructure project ya, grabe. Nga nga pisan-pisan sa nga magpangita sa project nga minilyon ang worth. Bangod naging ginalagas makasama 10%. Hindi lang kaya muna ang 10% nga SOP. O kung subong dumatiko 20% ng SOP. Hindi lang kaya muna, Will. Ang ginahimo pag sa iban nga mga politiko, sila pagid Radyo Manuel ang nagapangontrata. Hindi ba, Will? Sila pagid ang nagapangontrata. Mahulam sila to, gamiton nila ang mga kontraktor. Nya daladi mo sa niya lisensya sa kontrata mo. Nya kay ako na niya gaan talang ka porsyento. Ariyo, 20% imos project. Di ba, Will? Di ko na kung kontraktor. Sige uhula malanawar kilahi lang daw Hindi pa ko na mapungko lang ko. May ko problema. Gusto mo equipment ko, araman. O ako na equipment. Arkilahi gapon. Grabe nga negosyo, di ba? So, mapasugot lang kita. Amo na perming utok ta. Mahambal kita nga, okay lang na si senator, amo ni mo to, si congressman amo niya. Nga bisan magpangawat siya, bisan magkwada sa sang pangsipi-sipi na sa sang kwarta nga para sa project. Importante may project ta. O hindi balawel? Amo na pirming atong batasan. Amo na rason kung nga way gaasinso ining buisit nga pungsod nga ini. Wala ini nag-aasenso bago sa pagkabuisit nga batasan. Hindi balawel? Istriktuhon kamo sang gobyerno. Subong. Gina-istrikto kamo sang gobyerno. Gina-istrikto kamo sang aton sini nga gobyerno nga kung makasala kamo, dapat patulan gi kamo. Dapat inang patawan kamo sang penalidad. Mariklamo kamo, mahambal kamo nga, titanigin pasaylo lang anay, kay amo maniyo, damo masasamay ginbuligan, daw parihos man na sa illegal drugs sa Radyo Manuel. Lantawan nyo pala mga drug lord? Si Pablo Escobar to, lantawan nyo ko anong ginhimo ya? Well, si Pablo Escobar, ang ginhimo ya? Sige ya negosyo sang cocaine, sige ya negosyo sang shabu, sige negosyo sang illegal drugs. Tapos ang ginahimo ya, well? Ginapangsagod ya ang mga tao sa palibot ya. Ginapangsagod ya na. Hatagan niya na. Hasta mga pulis, mga huwes, hasta kita nyo dumduman nyo nga may ara sa nga team sang football. Ang football sang una sa ano gani lugar to ni Pablo Escobar. May football player sa Radyo Manuel siya kasagod. Tapos, sikat-sikat siya kay puntes na mo kwarta. Siya ang nagasagod siyang tanan-tanan. Kaya mo na gusto nyo? Mahambal ka mo nga, okay lang tanigin pa sa ilo lang siya, tanigin patawad lang siya kay total, damo man sila nabuligan nga tawo, damo man sila sa mga nahatagan bulig nga mga tawo. Amo nang kabuisit kag animal nga klase ka pamatasan ng inyo, ginago ginaya. Blawel? Ginago ginaya klase ka pamatasan ng inyo. Subong nakakita kita sang istrikto nga klase sang panggobyerno. Nga wala sang may ginapasin-o. Either bilyonaryo kaman o kung milyonaryo kaman o kung dako ka mga kumpanya, basta nakasala ka, basta nga may ginhimo ka nga violation sa aton nga kasuguan, dapat ipinalidad ka, ipinahan ka. Amuning pina sa ABS-CBN, hambalon nyo lang. Nga tani, ti kay first time malang nila ni nga nakasala ni tani, ginpatawad lang sila kay total. Kung isip-isipon ta, damo-damo man sila sa mga ginbuligan. May mga ginbuligan sila nga mga pigado, may mga ginbuligan sila nga mga mga empleyado nila, draga pangabuhik.
gapangabuhi sa ila. Ti amo na sang kalimbawa to yung Pablo Escobar gani. Ti tani si Pablo Escobar tani pabayaan ta lang to Mga awel, puwerte to. Si Anhing Buyet o diktadre lang sa syudad sige lula mo man to. Abi niyo kuno background ni Anhing Buyet o dikta pasensya sa pamilya nga nagpamati subong, sample lang ni. Si Anhing Buyet o dikta may kasama makagwa sa sagwa, makalakat sa sagwa, Radyo Manuel, waslik sa wala, waslik sa tuo sang kwarta. Waslik sa wala sang kwarta, waslik sa tuo kwarta, tanan, kutob siyang tanan, hasta mga pulis gasaludar siya, galuhod siya. Kadto sa SMCT, Radyo Manuel, mag 200 o butang, mag 20 kabilog ang gwardya sa SMCT. Hatagay yung tag 1,000, 20,000. Ano pa mga gwardya bisa magsunod siya nga may armas? Sunod! Amo na sa una siya Anhing Buyet o dikta. Amo na Radyo Manuel. Amo na gusto nyo? Tani pinabayaan tan lang to. Amo na problema sa inyo kay anay ka nakatilaw kamo sang istrikto nga klase sang pagpanggobyerno kapag palakat sa panggobyerno. Amo na kon nga way asenso aton nga pungsod. Bangod sang batasan ta nga mapasugot lang kita nga kumo kay may ginahatag nga kaayuhan sa aton bisan magpangawat siya okay lang. Di Blawel? Kag amo ginapamatasan ang hindi ko gusto. Okay lang? Mamba siya, ay total may ginapadala man di sa may ginhimo man sa nga proyekto di sa aton na. Okay lang, papangawata lang da siya. Kay total, may proyekto man ta. Anong klasik pamatasan ng ato naman? Amo na kunaway ka sinso pungsod ta. Istriktuhan kamo sang husto, ginatadlong kita tani subong sang aton sining insakto nga pagpanggobyerno. Birahon nyo pa. Hambalon nyo pa. Nga ginapersonal kamo, hambalon nyo pa nga ginapatay ng demokrasya. Well, kung napatay ang demokrasya, tani subong way na kamo gahambal. Di ba well? Pareho sa inyo GP. Hambal sa inyo GP, yan napatay na demokrasya, na marsyalo na kita. Di ko na marsyalo na kita nga gahambal pa kamuaw. Dapat may hirinipos na kamus na dapat pinangbusalan na sungad nyo. Di ba well? Dapat nabusalan na sungad nyo kung kung napatay ng demokrasya. Kung napatay na demokrasya, kag na, pagigyan ni punggan ang press freedom, dapat ay UGP, way ni kawakal. Pinabay, dapat, nagkalahado, ginpang busalan na kamo. Tiara man, sige, magkamugyapon wakal. Mga cause-oriented groups, gawakal magkamugyapon. Ti patay ang demokrasya. Dula ang press freedom? Wala. Hindi, Blawel. Kay kun nadula na ina, subong, waay na kamo gawakal. Laban-laban gahana palang buslo ang sungad nyo, pinangtabunan na sang ginpantahi na sang dagom nga aguha. Patrol 774. Kung na problema sa inyo kay ginakurihiran ta nga aton nga panggobyerno, ginatadlong ta aton nga panggobyerno, mabalik ikamo sa tiko. Hindi, Blawel? Mabalik ikamo sa tiko. Makumuti, na ano klase ka reaksyon naman? Mahambal ka mo nga, inang muni, tani, ginpatawad lang anay, kay total, bago pa man lang, first time pala nila nga sala ni, tani, dapat ginpatawad lang, total, damo man sila sa may ginbuligan nga tawo. Ay, ginago. Ang mga drug pusher to, mga drug lord din, damo ni sila pinamuligan, Radyo Manuel sa tutuod lang, Will. Pati simbahan, gani katilaw. Well, magsimba mga drug lord, gahatag damol-damol nga kwarta mo, no? Pangatag sa simbahan, baton mas ang simbahan. Si Anhing Buyet uniktato sa pagkamatuod lang, pasinsa sa pamilya nga nagkalabilin, nga mga matarong, may mga matarong man isa nga pamilya, Radyo Manuel mo. O pasinsya, ginabalik talang ni, kay pala ang giran tama lang ni, pertik na mo damo, matuwil pinang buligan.
Sa totoo lang. Amo na ganing hambal ko, gabaha kwarta sa syudad ko maglakat ko maglagaw si Buyit, anhing Buyit o diktato. No? Gabaha kwarta. Okay lang sa inyo? Titani, pinabayaan ta na lang to. Amo gid manggali guro to. Pinabayaan gid manggali ninyo, halos kalabanan sa inyo, pinabayaan nyo gali, no? Hindi bla? Ako man lang to, kag kami to sa una, sa mga upod ko sa una sa Aksyon Radio. O kami man lang to sa una. Hindi bla? Pinabayaan, dapat galit sa to, pinabayaan talang kay okay man lang. Ako sa bagay, amo ng pamatasan ta subong mo, no? Diri sa, diri sa aton sa Iloilo City, pawala. Yambal sa pabay, ilang kay gabulig man. Damo man sa pinamuligan, kita nyo mga kwanto sa una, mga ex-convict, la Radyo Manuel, mga inang mga nagguluwa sa prisuan, ginapang sa pupo to sa una ni Anhing Buyit. Kag ginasagod, sa pupo ito ginapang sagod, nagaan niya to kwarta na pang kuha niya to, ginagamit niya to sa mga nga gambling to sa una bla, ng illegal gambling ito sa una bla. May illegal gambling sa illegal drugs mo during the time. Pangsagod niya to, damo to sa pinangbuligan. Kita nyo, daw medyo hero siya, kunin mo lang tawon, pariyo man to kay Pablo Escobar. Kita mo sang paggalubong siya, damo man sa nagkumpanyar siya, nibla. Damo man sa pinamuligan. May mga pulis ganing kahibi-hibi sa una. Ay, nibla, well, kalain, nibla, Pablo Escobar to sa Colombia, may Colombian football player sa gisagod niya gito, nag-champion to, siya gagasto. Apirte to. Siya gagasto tanan nga mga kinanglanod sa mga players, sa mga football players siya. Ara, nag-enkwentro to sila championship sa Brazil mo. During the time sa ila ni Pele nga time na to, si Pele nga football player na to, ang Colombian, amo man to, grabe to, kampiyon to ilang mga players man, gwapo to, championship yung enkwentro mo. Ang nag-finance si Pablo Escobar. Gasaludar tao kay Pablo Escobar yan sa Colombia during the time. Ang mga pulis to, pabayaan siya. Hagaan lang kwarta ang mga pulis, mga judge, hasta politiko. Bastante. Di okay lang. Kay damo sa sanggin buligan, amo na punto ta. Gani, kung pwede, no? Kung pwede, liwaton ta na ni batasan ta. Kung gana istrikto sang aton nga gobyerno ang patakaran tadi bangod sa paggamit sang laye, bangod sa pag-interpretar sang laye, pagpa-implementar sang aton nga kasuguan, anong pulos sini sang aton nga kasuguan nga hindi ta malang mapa-implementar sa insakto, hindi blawel. Gindihon ining kasuguan nga ini para nga aton nga ipa-implementar. Hindi naton pag-ihambal ni dire, kag hindi naton pag-ipaminsaron nga hatag kita sang konsiderasyon kay kung sige-sigihon tani, wala ni Asencio gobyerno, taway ni Asencio pungsod ta daw. Kay naandan talang pirmi, nga okay lang patawaron lang bisa nagkapangawat sa iya nga project, politiko siya, mapa-implementar sa sang project tapos kautian niya, okay lang, panon talang sila, pasugtan talang nga magpulo pangauti, da kay total ginapa-implementaran makita sang inang proyekto. Amo na sa ang rason kung nga wala kita ga-asenso diri bangod sang pagkakawatan ta. Tapos kita naman nga mga pumuluyo mapasugot na lang kay daw may utang patang kabalaslan sa mga politiko nga nagapa-implementar sang proyekto nga likom sa aton hibalo ginakawat nila ang iban. Okay lang kay total nagabulig man sila sa aton sa pagpahuman sang dalan dagang taytay. Amo na sa ang ginahambal ko sa inyo ang ihimplo. Pareho sa EBS-CBN nga ini mga kasama, gusto ta nga hindi pag ipasira kay luoy man ta sa mga upod ta nga sa trabaho, pareho kami trabaho. Pero ang punto dire, risgo na yawel ang trabaho. Risgo naton ina. Kung mapahalin kita sa aton nga trabaho, ngita naman taliwat ubra bulagay gani man ang
Bulagay gini mag-asawa nga nagpakasal ng sumpaanay pa, nagpirmahanay pa. Di Lawel? Ayan pa trabaho, talang normal na iya. Dala niya sa risgo sa aton nga trabaho. Tanan naton sini nga ginaobra Radyo Manuel may risgo. Di Lawel? Kaon ka lang kung kisa may risgo. Dunlan ka, patay ka. Di Lawel? Oh, muna. Patrol 774. Muna kasimple katama sa aton nga punto may kasama. Amo na nga ginapakigbato ta gini kag ginahambal makasama nga dapat kinanglanon ta nga ipa-implementar sa gusto nga aton nga kasuguan nga abi nga mahatag pa ta konsiderasyon amo na kun nga gasagsag batasan sining iba ni ginagamit man nila ilang mga poder para lang gid nga gamitay poder blawil ari na diya sa aton di madula bangod kay konsiderasyon lang pirmi. Patrol 774. Check naton magkasama ang report na kaga-informasyon nagikan kay Radyoman Aldrin Sokinya. TYRI Radyoman Report. Update ni John, motor rider nakabunggo sa Berrier, patay. Uy! Biktima diri din kilala, update na to ni nagligad adlaw pa ni no. Pero update na ton, biktima diri din kilala kay Christopher Maghirang, 26 anyos edad soltero, tumandok sang Alimudyan, Iloilo. Member ini sang field biker. July 11, 2020 natabo ang ini nga aksidente pagkatapos sa Domingo sang gabi natabo ini akang aksidente na sidiin halin sa duty ang biktima mapauli na kuntani sila sindi nga puluyan. Ang puno sa information diri masaka kuntani sa barrier kon sa flyover ang ini nga biktima. Pero disgrasya nga nakabunggo tungod sa kadulom sa lugar na disgrasya nakabunggo ang piyak ng bahin sang yung sining motorcycle kag ang motorcycle niya tumabog ini sa tunga mismo sang flyover dindala sa Western Visayas Medical Center ang biktima pero nakagom ini siya sang fractured na samad sa hawak kag sa abaga rason sang iya sini padali nga kamatayon. Puno sa information sang gidala sa ospital nakatambal pang ini nga biktima. Ang katapusan itinaga nga nagkawas siya sining bibig, tinatawag niya ang sinanay Sir John. Nanay, no? Amanin niya sining nga tinaga, kag nabuhian siya sa niya sining nga kabuhi. Samtang nakabuo ang motorsiklo, gwardya, nakamotorsiklo, nga mapauli naman kuntani halin sa duty dira, halin sa West Visayas State University Medical Center, patay pagkatapos siya nakabunggo sa auto. Biktima diri ng kilala kay Mark Britannico, 26 anyos ng edad. Hindi siya ang auto na Iloilo. Halin sa duty nga panggabi dira sa West Visayas State University Medical Center, kag mapauli na kuntani sila sini nga pulian. Dadali siya nga mapuli kay hidlaw sa bago bata niya nga asawa, no? 2 bulan pa lang ang bata nila nga duha. Ang biktima diri naglabay dira sa may Santo Niño, Sur Arevalo. Pagkatapos nga ang biktima nakasugata sa nagaliko na auto dindala sang emergency responder sa may bahin sa West Visayas State University Medical Center. Ini nga biktima pang sinawian sa sini ulam nga kabuhi ang biktima pagkatapos na nakagom siya sang mga luba nga sabad. Sa sini nga tigtot plus John, pabuli dapit, ibanding nga parte sa lawas, nakagom man sang maluba nga pilas. Ang katapusan sa sini nga tinaga naman din hambal. Antes siya mabuhian sang sini ulam nga kabuhi, ginamensyon niya ang sini nga sang asawa, dagang bago ukon ang bago nilang nga bata. Talaga edad pag lamang sobra 3, ukon 2 ka bulan. Samtang sa diri ka 14 anyos bata nga lalaki, linampusan sang paliho nga 14 anyos nga bata nga lalaki. Ganun tabuhin sa may tabok suba si Matawhay, 14 anyos nga edad sang bata diri. Ang nakagom sang samag sa ulo pagkatapos nga linampusan sa pariho di lamang niya nga bata nga 14 anyos dira sa may kompyuteran sa may tabok suba distrito sang Haro. Tulo sa tatay sang biktima sa sulod sang computer shop may pagbinais ang duwa pagkatapos golpe lang linampusan niya sa matigang nga bagay ang bata pagkatapos ini siya gindala karon sa may West Visayas State University Medical Center padayon ini nga ginabulong. Ang mga madulong information sa karon iya nga gabi, update natin sa mga plita kag ang bahin sa West Visayas State kung matigisimo sa mga gabi, pinatamyon natin si Diana. Ang guard ng duty dira si Security Guard de la Cruz, Delphine, itong tulog na Diyo,
kag si Junel Sutasio nagapamati sa bundra sa may kantin sa West Visayas State University Medical Center. Tama lang aton nga balita karong gabi, direkta ni Madrid sa Iloilo City Proper Police Station. Radyoman Aldrin Soqueña, Tatak, RMN. TYRI Radyoman Report. Patrol 774. Kaya naman kasama na batian na report kay informasyon nagikan kay Radyoman Aldrin Soqueña, maing gabi kono sa mga barangay official sang barangay San Juan, mga barangay tanod kono reporting for duty ho. Si Kagawad Leo Camatso, si Tanod Commander Gerald Sabido, Deputy Commander Buboy Arsap, si Gabriel Suarez, Hel Valdiviso, Bonbon, si Friends Marcelo kag si Boy Negro, si sino ni? Samli Gilien kag maing gabida ang sinsiro nga amigo ko nga si Paquito Bahilidad Paxngo Jr. Pero kung mag-upod kami nila, din sa sakon, gwapo ni sa mo. Gwapo ni, may height pa mo. Chinese daan eh. Si Paquito, si Paxngo. Pero kung mag-upod kami nga duwa, din sa sakon, kay ang ginapapicturan ako. Labi na ikon mga laon-laon kay mga nanay-nanay, bla mga mulumalam bla Radyo Manuel. Sila sa mga malam mo, ay! Jun! Mapapicture kami! Apro kung dalaga, perde ko. Ang mga dalaga, yan si Paxngo, yung ginakuan mo, ang ilang nga ginapapicturan. Perte abilidad ni Paquito. Paquito Bahilidad ngo Junior. Sa 2022. Madagan sa kuno mayor. Patrol 774. Pwede may gabi na da, no? Kag sa ila kapitan si Barangay Kapitan si Phil Espinosa kuno gapamati man. Ang aton nga mga viewers nga iban naga-monitor pasubong si Rona Mahadokon, si Junjet Mulate, kag sino pang nagkalabilindi? Wayna. Sige ano na ni amano na ta? Ano pa? Kung ni maturagsoy naman eh. Preparar makanta. Kanta dara saot ni Will. Wait may mos ni. Idog-idogon ta bangko ta kay masaot ta. Preparar. Turagsoy na ready na kamo. Okay antes ka mo magsaot, no? Inom na kamo gadaan sang Bravo food supplement capsule for men, para nga kung maghigda karon ka magpanguhit ganis misis karon, at least ang inog toslok nyo baskog. Magpamalo gani karon ng manok sang tig toslok, at least inyong inog toslok baskog. Kay karon kung hindi ka mo makainom sang Bravo food supplement capsule for men magkasama, ba si ikayan ka mo ni misis nyo. Labi ni kung daw ang inyong asawa, bla sang una sexy tapos subong niyo tambok na kay siyempre may anak na, hindi na asikaso ang lawas, kay permiga trabaho, hindi blawel. Di kung kaysa matamat dula, gana mo kay misis mo, kay nagtrutambok, o kung daw hindi nagkabalo magpalimpyo sang lawas, hindi na sa mahumot, o mo na bla. So dapat, para nga magbalik ang alindog, gamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang Bravo Food Supplement Capsule for Men, makasama ang mabakal nyo sa mga butika malapit sa inyo nga lugar. Ayos! Sige! Fight! Wow! Ginsag ko ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang turagsoy nga ako nadakpan, ginhimo ko nga linagpan. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman, linagpang ko nga turagsoy, amon ginsumsuman. Linagpang ko
Kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagit sang ginamos, pinamalhas, it kami sang higop, ang siling sang nakatilaw, sampat gid, ang timplada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit kit bro. Pagkatapos namon singkaon, linagpang kung nagbati, may nagadihal, nagasiyop-siyop, kay ang bibig, tamagit kahapti, may nagatulo ang luha, nga wala naman sing kasubo, tungod sang turagsoy, na akong linagpang, tamagit kakahan. Ho! Yeah! Budots! Ha! Ho! Go! Yahoo! Linagpang kung aturagsoy sa sabaw, nagalangoy-langoy, ginlaktan, pagit sang ginamos, pinamalhas, di kami sang higop, ang siling sang nakatilaw, sampat gid, ang timplada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit kito. Oh! Ang siling sang nakatilaw, sampat gid, ang timplada mo, linagpang, nga turagsoy, kanamit kid bro. May paaman pa ba? Pati si Guard Chupi gasaot man. Oh, may paaman mo. Amo na paaman no? Ayos! So, may kasama, way na tiyempo din sa aton nga pagpangalagad. Sa ngalan sa aton nga mga reporters, Radyo Man Francis Basco, kag Radyo Man Aldrin Sukinya. Upo naton din sa News Center. Radyo Man Sanipunay, kag Radyo Man Joel Franco. Sa technical side, Radyo Man Wilfrido Gabino Talaron Jr. Sabi. Sa transmitter, upo naton si Radyo Man Chief Atoy Alya. Ako naman ang inyo kasama, Radyo Man John Alojado Capulot. Tatak RMN. Comments, suggestions to the preceding radio program may be referred to